Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standard Time, las 6:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Kunzays. Upgrade your immunity, do it with Kunzays. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan sunay na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi action break kag sa aton mga listeners, no? Ari lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi. Lunes kita karon, Abril 13, tuig 2020. Naga-impluwensya sa kapungsoran tail end sang cold front naga-apekto diri sa Kabikulan, while ang amihan o northeasterly surface wind flow naman naga-influensya diri sa naaminhan kag sentral sang Luzon. Ang Kabikulan mangin magalumon ang kalangitan nga may dala ini nga pagulan kag pagpanagub nga tugay ni sang tail end sang cold front, while ang Metro Manila naman lakip na ang Cagayan Valley, Cordillera, Aurora kag Calabarzon. May pag-uunggoong man ang kalangitan nga may naligwin ini nga mga mahinay o kon manipis lamang ang mga pagulan o kon pagtulutaliting halin niya sa northeasterly surface wind flow. Ang rehiyon sang Ilocos kag sa iban man nga bahin sang Central Luzon may pag-uunggoom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Pagaugdan ini sa may naligwin nga mga pagulan halin ini sa northeasterly surface wind flow. Kag ang iban nga bahin sa atong pungsod may pag-uunggoom man ang kahawaan nga may naligwin man ini nga mga pagulan halin ini sa localized sa thunderstorms. Kag may ara sarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin nga magahalin ini sa naaminhan na sidlangan ang mabatikan dito sa naaminhan kag sentral sang Luzon subong man sa nasidlangan nga bahin sang nabugatnan sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag may ara man nga mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin. Magahalin man ni sa naaminhan na sidlangan ang mag-influensya sa iban nga bahin sang Luzon. Kag may magahalin man sa naaminhan na sidlangan ang mag-influensya sa iban nga bahin sa atong pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri naman partikularmente sa atong probinsya, padayon nga may pag-uum-guum sa kihapon ng atong kahawaan
nga may idulot ini na liquid nga mga pagulan aton mabatikan sa kabugusan sa atong probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mayara kita mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagtupoy-dupoy sa hangin maghalin ini sa nasidlangan pakadto sa namin nasidlangan o kun east to northeast maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon naman sa aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:25 sinikaron nga gabi magahunas 0.0 metro ang kanabahon kagang taog magabalos. Alas 3:22 karon sa kagawon sa takos nga 0.6 metro ang kadalumon. Kag alas 5:55 siningapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman ni siya alas 5:34 buwas sa aga. Sa subong hari kita 26 medyo mapaang. Yes, grabe to. Action by 26 degrees Celsius o 68.8 degrees sa Fahrenheit. So muni kabugusan sa aton lakat ng tiempo sining gabi. Action by. Mag 26 Sir Gan, until when naton may experience ni naman? Bulubanta lang. Nang gabaylo-baylo ni siya. Variable ni siya base buwas manaog ni sa 25 o kung mayara man nga 24 gadipindi ni siya kada every 24 hours may variable ni siya. Yes, so kung magstay at home ka duwag lang benepisyo mo likaw sa stroke sa init likaw sa COVID-19. Duhagin. Sir Gan, salamat may gabi. Thank you. Yes sir. Una sa balita, una sa aksyon. Halong gid mga kaaksyon ang bal ni Sir Gan Republika puwerte kay init sitwasyon ta. No? So kung naka-stay home ka, nagatiner ka sa sulod sang puloyan, duha ka benepisyong makuha naton diri una, ngati malikaw ika sa COVID-19 nga mo ni subong aton sige na pakig-awayan. Ay kaduha diri, likaw ka naman sa heat stroke na naman tungod sining tuman ka init nga sitwasyon, no? So, abide lang ta sa aton sining nga mando sa gobyerno subong nga amo ning una naton nga bulyada sa mga gabi nga gina-remind naton ang mga utod naton sa pagtiner sang puluyan o kung pagtiner sa sulod sang puluyan. Anyway, sa mga utod man naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7 plus ang aton sining makuturan nga nagapuyo ay minsa mga puluyan. Halong gid kita sa sunog mga kaksya. Kaysa nambal ni Sir Gani bag-ulang 40 ka init po 40 manikanamit ang kaon sang kalayo kung masugdan ining sunog nga ini. Speaking of sunog, may ihambal ko karon sa sunog nga ini kay may grass fire ka ina sa Barangay Estefania nga naghuol sa publiko. Kadamo sang nahulan pating Bureau of Fire Protection nahulan man sa trabaho nila bangod sining pulo panutod sang hilamon nga way manitani sang maayo gid nga resulta. Las 8 con las 6:49 antes pa naman mag-formal kita umpisa sa aton nga pagpangalagad mahingyo gid ko sa inyo sa pagpangamuyo again sa gihapon nagaaway kita batok sining COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 N coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.
and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:51 subong adlaw, Lunes na kita, Abril na kon Abril 13, 2020. Back to normal lang aton sa pagpangalaga diri sa Action Radio Bacolod, pero abnormal gihapon ang sitwasyon sa aton sa nga palibot, hindi lang diri sa Bacolod, bugos nga probinsya, kundi bugos nga Pilipinas, lakip na ang bugos nga kalibutan. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, kag sa mga Facebook Live watchers naton, no, nagalantaw sinimat tiniyon, pwede ka mo makabutang sa inyo sa nga komento, suggestion, opinion, greetings kag iban pa sa inyo sa tundirang comment section sa mga texters naton sa nga numero 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na, tubtoblas nuwabing tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita diri sa lokal mga kaksyon? Isa iya ka miyembro sang LGBT, no? LGBT. In short, damo ni sila nga kwan eh. Pero ini siya gay mga kaksyon ang gindakop sang kapulisan matapos mag-post iya sa iya sining personal nga Facebook account nga ini siya ang positive sa COVID-19. No mga sitwasyon, ini nagluntad sa isa ka syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ti fake news, ginpasala mong tawo, iskandalo, ginpapanik mong publiko. Sining COVID-19 nga tuman kadelikado, ginhat pursuit operation sang pulis na dakpan. Hindi galituod nga COVID-19 kwan siya, victim or positive siya, kundi depressed siya kuno, may problema lang. Imagine mo na ha, sang ginhimo mo ti dako nga kasong pangutubangon yung gidsini. Samtang diri sa syudad sa Bacolod kwan kay na ho, rescue kay na si Vice Mayor Elcid Familiaran sa Central Negros Electric Cooperative. Anong ginrescue niya? Ginrescue niya ang mga konsumidor nga nagbalalayad sang ila sini nga mga balayran sa kuryente nga nadula na ang ang social and physical distancing kag ang iban way pa naka face mask. Tiga kabalakang Vice Alcalde nga among pinuno sang task force diri sa Bacolod, Task Force COVID-19. Gin-rescue niya, ginpadulungan niyang sineko, kina sang aga bauti nagalilinya tuod, kay ang natabo, nahadlok sila nga mautdan sang ila sining nga kuryente. Ari man niya taga Sineco, yang nga doon di man kahulat, but according to Sineco, way man sila nagobligar gid magbayad ni subong ang mga tawo nga inia, ang may ara lang. Pero dapat hindi gid pwede eh. Sa mo nga krisis ni pwede lang ina sumahon dason after all, di ba? Nga gin announce pa ini tiyang tawo na kulbaan kulang maybe ang information nga nabaton nagdinaguso sa Sineco, naglilinya nadula nang aton sining nga pagpanghanda sa COVID-19. Imagine mo na wala face mask, isa ina sa gina-require karon. Ikaduha ang personal or physical distancing sa mga tawo. Problema man. Nagdinasok to sila. Imagine nyo na nga ginhimo sang Sineco. Next time guro, panilagan tigil ang sitwasyon. Samtang sa iban nga balita maka-aksyon diri sa Bacolod, may personal nga pananawan. I don't know sa iban dira. Actually, nag-post ako sa social media in my personal account. Natingala ko Aksyon JM, sila nga hapon while on travel ko magawing diri sa aton nga station. Damo slakyan, no? Siling ko normal days.
regular days na, ano man normal na sitwasyon, tamang ECQ pamanta, no enhanced community quarantine. In fact, medyo gin pa dalman pa ginigani kay may mga positive kita diri sa Bacolod. Pagkatapos, kadamo-damo salakyan haw. Ang mga salakyan na sunaran ko ng panaogid ko sa tarak-tarak ko man kagin check ko. So far, wala ko nakakita sa mga public utility vehicle o kon PUJ. Ano, kiti bawal gin man. Alakitaan ko lunsay mga private cars, no? Hindi matago ng syudad sa Bacolod, Action JM, damo kwarta mga tao din. Halos may mga salakyan na sunaran tabala, may mga queue pass ni sila tarantanan. May mga quarantine pass ini tarantanan. Ano ka stricto nga ton sining authority sa pag-check sini nga nagdinumog ini karon? Ay, tan-aw ko blado ka normal lang sa sitwasyon. Sa pagkadaghang salakyan yun sa Bacolod mga higala, hindi naman karon nga ton sining kuan man ang pagpanghanda ta diri, ang pag-away ta sa COVID-19. May naistorya ko initially sa kabalo ka Thursday, Friday, Saturday and Sunday daw na-stuck gin man mga pumuluyo sa mga sulod sang puluyan mo. Duway gid black libot, tinog-tingob subong Lunes, no? Pero bisan tod Biyernes Santo, bisan tod padayon malang gyapon niya ang pagwa sang may QPass, kag padayon malang aton sa mga food store. Karam la explicar tani kay nga daw amo na sitwasyon na. Kag diri sa Bacolod Action Oliver, may nabaton kitang information, may nagapang down na kuno salakyan Action Oliver. Ongoing gali ang negosyo sang mga salakyan subong. May nagapang down na kag pagkatapos ang COVID-19, kwao na lang ang unit, may ginansya na. Kutsukutsola na ako na. Pero kumiyara ginman lang nyo. Action firing line. Balikan to lang na. Ang kapulisan sa Negros Occidental, pasalamat kita sa Ginoo kag diri man sa syudad sa Bacolod, kay ara ya sa maayo nga kahimtang, ano? Meaning wala kita sang PUM diri nga police, way man kita PUI kompleto sa bakuna Action Oliver, no? Kompleto sa bakuna, kompleto sa mga bitamina ang aton PNP, plus pagid ang mga advices sa ilang sining leader, sa ilang sining chief nga dapat kon during sa ila sining sleeping hour tulogid kamo. Hindi na mag-usik pa sa tiyempo to hampang sa inyo sining mobile legend abi or ano mga sitwasyon. Hindi na mag-usik sa tiyempo nga mag-chat anay for the meantime sa mga chatters nyo dira. Pahuway gid ang aton PNP kay nga amo ni sila subong ang tuman man kakapoy ang trabaho nila di. Action firing line. Pertitod mo, likitaan ko lang polis. Way labot ngang uniform nila kainit panadaan. Butangan mo pa face mask ang ilong mo kag bakba mo. May tabon pang mata nila. Ay, grabe do ginaluto kanis oven mo. Tini sila mga saluduhan taganing mga pulis nga ini, no? So hambal sang kapulisan sa during sang ila sining pahuway, rest time nila, bid time nila, magpiyong-piyong gid sila. Kay para pagbalik nila sa trabaho, malusog pa rin ang katawan. Kompleto gihapon kag wala sang may ginalain ang matyan. Action firing line. Daw kanami, no? So, amo na, no? Ang aton nga sitwasyon diri sa probinsya sang Negros Occidental, mga kaksyon. What else? Mga reklamo, ti wala tuog yapon, wala kabaton sang amo sini, wala kabaton sang amo sa to. Ginakulbaan ko rin gani, basi magwilgang publiko kag sulungon ng barangay hall. Amo ning kululbaan, git pila kadlaw. Kung ako sa inyo mga kapitan kamo, libot-libot kamo liwat sa purok nyo. Kung sinuda ang wala mahatagan, provide na please. Kaya nga, manumduman nyo si Anay President Ferdinand Marcos Action Oliver, si Anay President Irap Estrada, naglulumpat inis kangkungan sa people power nga ginatawag. Ti kamo, barangay kapitan, basi people power kamo da sa mga pumuluyo nyo, din kamo puluton. Action firing line. Amo nang kulbaan aton di, so subong, still have how many days pa, no? April 13 pa lang kita. Hasta pa April 30. And we're not pretty sure nga paglambot sa Abril 30, basi may extension naman blan din mga muyo sina. Aton mga advance lang nga mga kuan bala, mga ideya bala, basi pa lang. Kaya hindi nyo ma-provide ang kinilo-kilo nga bugas da sa inyo sini nga mga constituents dira. Kag maghimbon inisla palayo lang, ako niya pananawa lang ni ginaunahan tan na lang daan para makapreparar sa kapitan sa kagawa da. Kag magwilga da tubang sang barangay hall da.
Malay lang kung manghinaboy pag bato, bla man ng kulbaan ko na. Action firing line. Oh, ti anon tanak karon dako ka problema. That's why today, starting tonight or today, tomorrow, libot ta kamo sa mga purok. So wala mahatagan da, please lang. Hindi nyo na paglabaye. Provide nyo na sa mas temprano pa. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa balita sa probinsya, 35 ka mga stranded iya nga mga Negrense OFWs mag-aabot sa probinsya buwas nga adlaw mga kaaksyon. At i-process gini sila ipagi sila maybe gro sa PUM naman na. And sa Bacolod, pinakauna nga quarantine facility sa Bacolod nag-operate na kay na mga OFWs nga magapauli sa syudad ipaidalom sa quarantine iya sa South Hills Academy. O, ipadalom gid sila. 3 ka mga senior citizens nga napatay sa Bacolod ginakabig nga probable sa COVID-19. Resulta sa COVID-19 test nila pending pa sa sining nga gihapon kabay pa nga indi lang. Kay may mga nakasalamuha na ni sila amoning delikado da. Ay, dali lang, lain to. Action firing line. Lain na pindot ko, alas 7:02. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sige, diri kita na ipamulya sa mga balita sa national mga kaaksyon. Balikan ko na karon standby kamuda sa balita lokal binagid ang kakatabo karon diri sa Bacolod. Nga gintagaan tagi ni panahon ang sa Bacolod nga pagdamo sang salakyan. Kag iban pa nga problema nga naobserbahan karon sang PNP Action Oliver, i-share ta na di karon sa kanginan para makalambot sa aton sini nga mga public officials kag basi may mga changes kita. Para ni sa aton tanan-tanan So hindi naton mahambal nga disregard naton ang observation sa aton PNP. Kay sila ning frontliners nga nagakadto sa mga syudad, sa mga kabarangayan kag nagausisa sang sitwasyon. You could just imagine iya sa barangay Hinumanan nga tanan nga streets dira sa mga phase mga phase 6, phase 5 daw amo na bla sa mga streets sila sinirad-an Action Oliver. Pagkatapos pagsira ginhambalan nga binutang na muna di para likaw sa kawatan. Kay may mga kawatan igumurahon gali may gampang pusoy kag tungit susulod gali. Action firing line. Tapos may gabantay pasagwa kag nagatimbre nga ari nasla untat kamuda na. Action firing line. Kapitan sino kapitan sa barangay Handumanan Action An? Si Ricardo Danoy, Kap, libot-libot purok mo daw natiplangan ka sa mga tao mo daw. Action firing line. Amo maning barangay man Action Oliver nga iya sini nga tinawo, nag-issue sang quarantine pa sa sulod balay, 3 bilog. Naisahan naman sa kapitan, subong naisahan naman sa mga purok-purok yaw. Baka nami tanay sa mga postings lang nga ginsarad anade para likaw sa kawatan way may makasulod nga muni na ang authorized person makasulod diri the only DSWD, DSSD, police bla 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 kay gali mega puso ito sulod. Action firing line. May nagamadyong pa. Ay nga mga tao mo na ning problema tanga lapit na suskong patay sa bilog nga kalibutan karon sobra na 1,200,000 kita di pa dito diri patig ulo ng tagyapo no. Action firing line. Yaring balita sa national mga kaaksyon. According iya sa Department of Education o DepEd, tiway nagid sang kwana. Why nagid man sang graduation? Sino pong may gana sini mag-graduate sa kasaka sa stage man? Ang iban gani nga bulutuan, the almost gani goro no. Why na nag-exam sa 4th grading? Kung anong ila sini nga 3rd grading nga results ang ila sini mga estudyante, amo na lang tong basis nila kung honorable siya o kung passing grades lang, etc. Di masaka patani sa stage. Hindi na lang pabayaan ta na lang anay kay hindi man yung end of the world kundi ka magpasaka or mag-graduation rights dira. Action firing line. Hambal din ni Education Secretary Leonor Briones. Siya way na lang gid anay sa graduation day. Paiway ta na lang na do kalang-alang na gid. Di ba naging man mga ganang estudyante pa magkasaka ni sa stage Pero kung way naging man si COVID-19, bisan da son tuig pa na pwede malana kay date malana ng islan kag kun hatag-hatag ka diploma da. Way gid problema, di ba? Ang good news diri sa kay DepEd Secretary Leonor Briones Action An kay negative na siya sa COVID-19. Action firing line. Daw di ko magsala April 8 sang ginanunsyo niya, no? Or something that week, nga ginanunsyo niya nga COVID-19 positive ni siya. Kiti vulnerable man siya kay halubilo man sa mga tao man to kung sino na lang sa mga meetings kakuiban pa. But today, gin-announce niya liwat nga she is positive or negative na sa COVID-19. Tiyan mo nang maing balita. Action firing line. Sa ibang nga balita sa national mga kaaksyon,
ilaktan ko lang ni gamay, pabalo ko lang sa inyo nga si Attorney Harry Roque nagbalik na sa bilang isa iya ka presidential spokesperson karon ni Presidente Rodrigo Duterte. The most controversial nga spokesperson ni Duterte. Kido kadamo blabali sang ligad doblaw. And Attorney Salvador Panelo nagbalik na bilang nagtutok bilang legal counsel iya sang presidente sa iya sinikaron nga liderato. Abi, dumduman nyo sa Harry Roque nga nag-resign last 2018 sa pagpreparar nga ni siya ang nagpapili senador o galing wala makadaog. Action firing line. Welcome back no? Sa iya sini kabay pang magnami ng performance sa subong kay during the time nga siyang spokesperson do kasadya gito sang balbalanay sa iya. Action firing line. Pero dire kita, no? Kung subong damo reklamo, sining dilatar or delayed nga pag-abot sang mga subsidies sang aton gobyerno to the people nga need ginila ining mga tawo bilang ginapili nga ini sila nagakinahanglan sang sini nga mga bulig halin sa gobyerno. Maka financial man o kon maka food tax man, etc. Nag-ako diri si Cabinet Secretary nga si Carlo Alex Nograles nga may pagkadilatar ginman firing line or may pagka-delay ginman mga kaksyon sa wala inabalang hindi gilayon naglabot sa mga lokalidad. So nagapangayo sila sang pasensya no sa mga kauturan naton nga nagakaulihi ginman no. Pero gin-assure sini nga maabot gini sa ugsaran kag sulod sang puluyan sa mga utod naton nga nagakinahanglan mga kaksyon. Action firing line. Tiya mo na gani nga diri sa lokal kung wala pang national nga mga ayuda ang aton sini barangay nagahatag na advance ano. May mga reklamo no. Kamako mo na may nagpanagtag to Action Oliver 1 ka kilo kag 1 ka tinapa nga sardinas sa Bonabi noodles. Nagreklamo 1 kilo. Igo morahon inisyatibo gle Action Oliver ni Barangay Kagawad. Action firing line. At least ni Barangay Kagawad nakamata ano kag naka-provide his personal money to buy sa amo sini kag i-provide sa pumuluyo 1 kilo lang galing pero okay na. Isa na kalanaan sa aga kag sa udto, no? Aga kag sa udto. Ang problema lang dapat butangan nyo ngalan da nga inihalin kay Kagawad. Kay kung mabaton ang aksyonan 1 kilo, ang pasibangdan na yon kay kapitan kag syudad. Gigotinga naman ni kapitan sa syudad, no? Damo na bala, dapat mo tangan ngalan para ma-identify dira sang beneficiaryo nga halin ina sa Kagawad. At least may ideya, no? May ideya sila. Sa ibang nga balita mga kaksyon, dito ya sa National sa gihapon, dito sa may isa ka hospital sa may East Avenue Medical Center, naghimo sila Action Oliver sang refrigerated nga container van, no? Nga butangan sang ila sini nga mga bangkay, mga gakalapatay nga pasyente. Kaya ang ila sini nga morgue dito, ang unod, 5 gid lang ka bangkay. So hindi nila hindi nila masampaw-sampaw abi. Kadadlaw do may mga patay, pero hindi tanan nga nagkalamatay da igo sang COVID-19. Ang nagkalamatay, di ba normal lang nga nagkalamatay o galing hindi gilayon makuha sa mga pamilya kay may ara sang enhanced community quarantine bla. So nagaginutok to mga patay sila ospital. Ang ginhimo nila, nagpaobra sila sang van nga bugnaw nga hindi magkaladunot gilayon ang bangkay. Action firing line. Kurtik subo sa sitwasyon tano, pero tinantana karon kay natabo ini sa kalibutan so dapat tun-an sa aton sini nga mga otoridad ang mga inisyatibo kuno dapat ang paghimuon. Baki update kita makaksyon sining kuan sang sining hapon nagpagwa sang bag-o nga datos ang Department of Health sa pungsod Pilipinas kung pila kabilog na ang positive cases sining COVID-19. Subong nagwa ang 4,932 ang positive cases na sa bugos nga Pilipinas. Ang naka-recover diri 242, no? So i-minus nyo na sa 4,932 mga kaksyon. Nagataas ang COVID cases ngayon, but nagabuhin ini siya sa mga nag-recover na, no? Pero wala nila gina-minus ina, ginadugang lang giyang nagasaka. In fact,
sa 24 hours, may 284 new cases ang pungsod Pilipinas. Ang masubo lang diri kay nagdangat na sa 315 ang nagkalamatay mga kaksyon diri lang na sa pungsod Pilipinas. Nagasaka man siya, no? That's why nga kita mismo diri sa syudad sa Bacolod, gid kita, sunod gid kita sa ginapatuman sang gobyerno ining home quarantine nga ini. Kay para masigurado naton nga hindi na gid mag lapta pa ini, no? Pasalamat kita nga diri sa aton daw wala gid dyan lapta gilayon ini. Kay may mga tikang nga ginahimo mga kaaksyon ang aton sining gobyerno, no? Ang aton sining gobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag subong man sa bug-os iya nga Bacolod mga kaaksyon. Kita mo may mga hot zone kita iya sa probinsya. May mga gin lockdown kita nga mga barangay diri sa Bacolod nga may mga positive kag may mga ara sa mga PUIs. Inisyatibo sang syudad para hindi na gid sila makagwa pa for the meantime. Lipay kita gani kay grabe yang padalom sa aton sining task force kung dapat nga pagahimuon, no? So bululigan ta tanan. Bululigan ta gini tanan mga kaksyon. Ginapangita ko ding update kun tani mo, no? Sang COVID-19 ang global nga nga datos bala. Hindi ko rin makita, no? Dali gilang kay gina-check ko. Aksyonan, may global data kada. Though nadula din ako, magkagina ko, pag gusto ko lang i-update ang publiko, nga ang patay subong sa bugos nga kalibutan mga kaksyon, masobra na sa 1,200,000. 1,200,000, mo, no? Pakaronan ko na lang ni kay nga nadula to ding akon, no? Nadula ding akon nga no? Ang akon diri nga ginalantaw masamibla na diri ko gakakuha. Anyways, balikan ko ni karona kay update tagid kamo. Ang pinakalala dan subong gid nga sitwasyon amo ang pungsod sang US. Sa nagligad nga adlaw naka-record sila Action Oliveria sobra 2,000 ang patay. Today mga 1,500 patay. Today, no? 24 hours lang na. So nalapawan na nila ang Italy sa kadamuon sang patay, no? Mga 21 to 22,000 ang patay na nila subong sa US. Yeah. So gina-project kini subong sang ila to nga mga otoridad nga base maglambot 100,000 ang ila patay Action Oliver. Subo, no? Grabe yan, no? So diri sa Pilipinas, buligid kita. Hindi ta gusto nga matabo ina diri sa aton. Nagligad nga adlaw, may nagalirap tang information ining isa ka hospital dito sa Metro Manila nga wala ginasugid ang nagkalamatay sa COVID-19. Nga ara kuno sa hallway lang ginapamutang, no? So gin-check ini, gin-correct na why na sang kamaturan. Ang litrato nga nagalagaw sa social media hindi to sa pungsod Pilipinas kundi sa Ecuador. Action Oliver. Kadamo gid mga nun isla yaman nalipay ni sila nga ang tao magsinala ano nga sitwasyon. Inayawan ka sagang si DOH Secretary Duque. Si waya. Kay mera kuno hospital nga dila nga ihipusin nyo lang da mo na. Amal Duque sa waay. Tanan naka-account ni tanan-tanan nga nagkalamatay di. Tigalek ang litrato nga nagalagaw to sa pag-check sang otoridad. Hindi to iya sang pungsod Pilipinas. May mga tao lang gid nga sabotahero. May mga tao lang gid nga gusto pasalahon ang publiko. May mga tao nga inang mga idiot bla inang mga tao iya nga ang utok ara gyapon ang pamulitika. Action firing line. Kag ano bing purpose abi nga ipalapta mo na may padala sa mga messenger hindi ni ma-recognize sa mga utod naton nga wala sa may mga cellphone action-an. Pwede mo ko ayo sa ditol na ton. Kaya yawan ko pangita action-an. May ara sang nagalagaw sa messenger gani iya nga may isa ka pungsod nga ang mga patay Action Oliver sa COVID-19 ginapanghaboy nila sa baybay. Kilid baybay, ti ginapang share man na sa mga tao man. Ti ina
may gambal pa to nga hindi na ginilain na gining sitwasyon sa kalibutan ta. Kay pila kadlaw hindi na ni kakaon isda niyo kon mga seafoods di kayo ang mga patay sa COVID-19 nga panghalid na nanto skilid bye-bye. Hindi na mahimo kay ang World Health Organization may ara sang ginatawag naton makaksyon nga may ara sang ginatawag naton nga pagmonitor sa bug-os nga kalibutan. Hindi na kay simple ang nagapawala, no? Recorded initanan-taran. So, untatanta na lagurong palibot sining mga makahaladlok nga mga information. Suliton ta, basta hindi gani nakabutang sa like Action Radio nga mga information, di ka mo magpati da. Sa news online sa Action Radio, sa Facebook online sa Action Radio, kung matuod din nga mga balita, hindi na di maulihi, gina-double check, ina-gilayon para mas masigurado. May mga tao ay panghadlok, mas negosyante ni sila. Action Firing Line. Last iti, Jesse Size na lagi lang ngayon ko sa Action An, kay inang gusto ko i-update kay nadula din nga kon record, no? Though every night, gina-update connectionan mo. On my own lang nga pag-check, subong nun di ko sa makita, no? Pero sa Action An, mayara, subong sang iya ko galingon, be check na ton, be. Aksyonan may gabi. Action na Brian, mayong gabi, base diri sa ato nagkuha nga data, Action Bri, ang cases, pangkabilugan or bugos ng kalibutan, ini Action na Bri nga record for coronavirus cases, ang record is 1,864,214. Positive na siya. Yes, Action Bri. Para naman sa mga kaso or recorded nga napatay, 100 or 115,096. Grabe, no? 115,096. Yes, Action Bri. Para naman sa mga recovered, 433,823. So, inang 115,000 plus 433 nga naka-recover, i-minus na nato siya sa 1.8 million Action An daw mo sila. Yes, Action Bri. Kaya kung sumahon, dalaman sila sa Japon. Yes. Kay overall ni siyang cases mo. Yes. So, ginatingob nila. Pero may ara lang sang partition para ma-identify kung pilagid ang kaso or case abis na napatay, kag pila man ang case ang naka-recover. I see. Thank you, Action An. Yes, Action Bri. Mayang gabi. Action An Defensor sa News Center maka-action na. Nag-rescue man di sa aton kinadula ding lista ko yaho. Action Firing Line. Last 7:18 Action Radio Philippine Standard Time. Sa nambal ko na, hindi lang kay ako nakaobserbar sining ginatawag naton pagdamo sang salakyan diri sa syudad sang Bacolod, ikumpara mo nagligad nga simana. Sining nga adlaw Lunes, halin sang aga tubtog maghapon, kadamo sa nagalibot-libot nga mga salakyan. Lunsay mga pribado, no? Lunsay mga pribado sa tikalon kita sa Bacolod, no? Kay puro pribado nga libot subong iya damo gidya salakyan di mga tao kumbaga kada bad ko halos balay di may bay salakyan bla. Pero magluwas sina nagdinumog man Action Oliver ang mga e-bikes naton kag mga tricycle man. Ang iban kunuhay nagapamakal pero nagakuha pasahero. Actually may 152 ko di ko magsala sobra 100 ang nakaladakpan sa Bacolod. Ngayon ni sila tinagapasaway gid gyapon ambot ano ning ginapangita nila. Basi gusto gini nila nga maglalang sitwasyon di sang COVID-19 sa Bacolod eh. Action Firing Line. So mismo ang kapulisan naton nakaobserba. Kibot man sila gani. Ang lain lang di ang Q-pass na ton, basi may ara sang depektibo ni gamay. Pero sa nakitaan ko damo, ginman no. So check naton abi ang police naton sa syudad sa Bacolod. Ano ba lang observation Manila? Kay bisan kay nasang odto nagamonitor ko kay Action Rex Kantong sa BBB. Damo ya galinya to sa may kuanya ho, sa may Bangga Escala, going to Estefania nga area. Halin sa Granada, Alangilan, halin sa bukid nga portion sa Bacolod, down to dire sa pinaka-tagipusoon sang syudad, nagadululubli iya. Nagadululubli iya mga kaksyon ng salakyan. So daw, kanormal lang nga inadlaw ang sitwasyon karon diri sa syudad sa Bacolod. Ano ang gibala dapat ang paghahimuon naton? Bisan nga liguro nga aton sining ang aton siniguro nga ang aton siniguro nga otoridad, ang aton nga task force, gakatingala mga niguro mo. Kung nga ang amuni kadamo sang salakyan, busy sa aksyonan, di pa siya makontak. Sige, balikan ko lang na karon. Anyways, una nga bolyada sa aton sining nga pagpangalaga dulong sa aton sang DTX 500. Anila ko nga bulig sa aton sining kaugalingon
para ma-boast pa gid nga aton sining lawas kag makapanubo ni sa level sang sugar mo dira. Plus, kompleto management sang liver detox, paninlo dugo kag iban pa ang DTX 500. Action firing line. Mabalik ko mga kaaksyon na dira lang kamo, standby lang kamo kay hulaton talang maglibreng linya ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, para mangunsiho kita no gibalang gakatabo karon diri sa syudad sa Bacolod. Dali gid lang niya. Standby for a while. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Samla 731. Ginendorso taman sa inyo mga kaaksyon ang inyo sini nga pag-eskwela sa palaabuton. Ang eskwelahan iya nga mas makabulig sa inyo sini nga buwas damlag. Ang eskwelahan iya nga dako ang tsansa nga mag-asenso ikaw. Labi na gid kon mapisan kay mo ya pagkatapos eskwela ngita ka dayon obra kag gini sila gabulig man paano ka makakita obra. Amo ni ang First Academy of Skills and Technology Incorporated nga nagatanyag sang senior high school tracks academics kangay sa accountancy and business management, humanities and social science,
Yaraman ang technical, vocational livelihood, kaangay sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2. Sa First Academy, be the first all the way globally. Kagini sila ang TESDA accredited mga kaksyon. Kadto kamo sila sininga building o kon nila sininga bruthoan, nga yara nahimutang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035 mga kaksyon. Ang pinakaayo diri sa ila, kay libre iya ang uniform kag ang ID. Naway ka na problemahan pa. 275 gid lamang ang imo sini nga bulanan, 1,500 pesos ang registration upon enrollment. Tino pang ginahulat nyo da, no? Magpa-enroll na pagkatapos sining COVID-19 or mag-inquire na dira sa First Academy of Skills and Technology Incorporated mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. La 7:32, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Online sa Firing Line. On the line, we have Lieutenant Colonel Ariel Picong, spokesperson sa Bacolod City Police Office. Sir, maayong gabi. Action Brian, mayong gabi gid, mayong gabi sa aton mga pinalagang mga listeners kag sa kutob sa aton malabutan. Sa aton nga pag-broadcast sa sining gabi on behalf sang aton City Director Police Colonel Attorney Henry Biñas, mayong gabi gid sa tanan. Aha, una-una sir, medyo lawig-lawig na nga aton sining pagtiner sa dalanon mga kapulisan naton diri sa Bacolod. Kumusta sila sir? May another extension pa kita. Kumusta ang ila sining kahimtang diri sa Bacolod sir? Action Brian, ang ginambal mo na nga lawig kay kami March 8 pa lang ara na kami Action Brian eh. No? Sobra na kami isa ka bulan dira kay nag-unang aton nga outer inner control no. Kag sa subong ang pito ta ka outer control nadugangan pa na sang 20 city. So 34 subong aton nga mga inner and outer border control sa siyudad ng Bacolod. Sa subong Action Brian, ang aton nga City Director nagmando na sang namiligid mga semana, nag-coordinate sa aton nga Regional Health Service no sa Police Regional Office 6 to conduct daily and regular monitoring sa aton nga mga PNP personnel naka-deploy kag hindi malikawan Action Brian may ara na gid man nga may mga maintenance may ara gid na high blood may mga gabat siya maging man Action Brian di malikawan but willing yapon ready and willing to serve until matapos ang ito na yung ECQ diriya sa Sudat sa Bacolod Action Brian. Congratulations gid in advance and saludo gid taran-taran sa katapos ang kapulisan sir ano. Anyways, diri sa Bacolod why isang ano sir, why isang naglain gid ang pamatsyag so far, nagreklamo? May ara gyud man naglain pa matsyag sobra nga init siguro Action Brian pero makainom sang tubig makapaway gamay balik man gyapon sa aton nga olobrahon no. Hindi malikawan may gabatsyag pero hindi naton mambal yang masiling naton nga ang nami lang ya tidawlat kita sa may na monitor diriya sa aton nga mga personnel nga na-infect no. Even though nga iban gaburubat siya gabi juga katol-katol ang mga buwak gauubong gagapraning man but so far okay man lang makainom bulong na okay nakaluyan man Action Brian. Okay sa sobra kainit tapos ikuan gid ma-down gid ang lawas mo basta masobrahan ka kapoy sir mo ting igoon kung kaysa ang imo sinitutulan ka nagainom ka tubig iya no damo kinang sintro. Anyway sir, ang pinaka kuan sining adlaw diri sa Bacolod damo gid sa lakyan no, damo gid nakasunar, damo posting sa social media kalabanan nakibot siya anuman do maisikyo pa man kita how strict ang aton sini nga PNP gina-check pa ni isa-isa nga anga daw nagdurong sa lakyan ta sir. Anong observation sa PNP naton sir? Action Brian no sa actually ara ko dire sa Sumag ako na daya area no basta Sumag South area. Sa aton nga observation Webes Bernes medyo malaka-laka iman sa lakyan. Pagsulod sang Sabado, Domingo, medyo nagdamo-damo gawa kag ina nagdamo gid. Actually nagka-traffic gani sa mga border control naton. Then nagpatawag na aton gid insidida ang aton nga City Director kadamo sang complaint sakto na Action Brian may nagapost sa media. Ang nagdugang pa ining problema naton dira sa Sineco. No, yes, Action Brian kadamo dira ang
nagasala kay sinuman abi ni kulbaan mautdan. Yes. Ay kay just do no, wala man nagsisimpatiya ang aton mga kauturan diriya sa Sinego, isa lang ginakabulan tani ang aton nga presidente gambal nga tani nga renta kag balayran temporary suspend man lang no. Tani sa subong nga ari kita ya, this is not ordinary crisis. Extraordinary tong kontrata, hindi makita. Yes. Tani nag-ugyon man lang sila tani for the meantime lang. Then kagina kadamo kita sa nga found out kagin pang isa-isa gid sang aton city director interview ang aton nga mga station commander. Una, ang border control naton may ginpa-photocopy. Sa isa ka balay may ara tag duwa kang tatlo ya ka mga quarantine pass nga dapat isa lang. Isa ina nakita naton dira. Ikaduwa, ang aton nga quarantine pass ang oras sa do kalawig. Wala man sang limit every day. Imagine mo may ara 6 alas 6 ang aga sa alas 10. May ara alas 7 sang aga tubtob alas 10. May ara man alas 4 sang kagawon hasta mag alas 10. Imagine mo kung anos na kalaba nga oras. Wala naton kag wala nila na intindihan kung ano ang tinutuyo ni sang aton nga enhanced community quarantine. Basic, essential lang ang baklon. Kag kung tani, na-explicar man ini sa aton sa barangay, nakaisa lang tani, isa-isa ka simana magbakal sang aton nga mga pagkaon. Tingob-tingob law? Yes, Action Brian. Wala sang pulos ang ginaobra ta subong. Kay samta nagagawa sila, gapanginyawat man ining mga tricycle ga standby sa kilid, abi mo ga standby lang. Ato sa tiyak ang driver gahulat-ulat lang. Yes. So buti nga nun, may ara itawag na to niya chain reaction kung wala siyang kooperasyon diri. I just know no kung ano tabo kagina kay tinagstoryahan ay maton nga interagency task force kay gusto ko limitahan gid ang ilaya nga giho. Dapat isa-isa ka panimalay, kaisa sa isa ka simana. Maximum na nang duwa. Yes. Kag kapila na po maghambal nga minor kag senior citizen wala tani isang quarantine pa kay amo ining vulnerable. Pero mapati Action Brian kadamo sang senior citizen nga quarantine pass. Tuod no? Sino kay isyu sang quarantine pass? Ang aton barangay. Yes. Hindi man namo na pwede ma-hold kaya may quarantine pass man siya. So amo ina nakita naton yang mga diferensya. Dapat kalay-ohon, diferensya. Actually, wala kita sa ginabasol. Dari kay hindi man ichimpo sa mga binasulay. Kita kundi lansahon, tagaan, rekombinasyon, tag-aksunan sa gilayon niya, Action Brian. So, itong tatlo, sir, nga nakita nyo nang ginhimo sang authority na ton sila, sir? Kagina, may right after man sang emergency meeting with our station commanders kag atong nga CD, nag-meeting man ang atong nga chairman, si Vice Mayor Elced, sa atong nga city director, kung ang actually gin-recommend sa atong nga CD, liwaton ang mga quarantine pass. May control number, may schedule, kag may listahan ang aton nga mga station commander kada border control. May color coding pa ni sir? Yes, oo. Kag ang maggusto magsulod sa Bacolod, maski bank transaction, may ara iya permission sa aton interagency task force. Okay. Dapat permado man na diri sa Bacolod. Hindi namon pag-iundor ang sa barangay. Kaklaro sa ginambal ni Vice Mayor, dapat sa interagency task force. Yun yung mga travel. Sila magsulod. Yun yung mga travel, sir. Yes, Action Brian. Hindi na basta-basta kita magpasulod diri sa Bacolod kay kanugon sang aton diri. Nabasa na kita Action Brian, maligo na kita sang matutuod subong yang panyimpo Action Brian. Imbes nga nag-kulukalma na, hindi na naton pagbalikon pa sa puno. Amo malambot sa lingon mo, sir, no? Yes, Action Brian. Kaya sino gusto nga mag-extend how? Yes. So, sinong gusto subong amo ning aton nga sitwasyon? Wala. Ugaling kay kun padayon kita nga ignorante, padayon kita sa pagreklamo, at sa subong hindi kita insindi kung anong kinanglanon sa aton gusto, ang aton na perminabal anyang gusto talang matuman sa sino nga timpo hindi pwede. So gusto ta hindi limitahan. So ini sir ang problema sa QPAS naton kag pagdamo sining salakyan may meeting na kaina nga ginpatigayon. So kabay pa nga ini sir ma-address na ning problema karon diri sa syudad sa Bacolod. Kabay pa, Action Brian. Kabay pa. Okay, do ka normal lang, especially sa mga private nga mga salakyan.
wala kita sang right kay hold kahit may mga quarantine pass maski senior citizen. No, tani na insindihan man tani sa may mga pamilya dira nga may mga senior citizen kay once ma-infect ina, hindi nyo ba inyo problema na sa gobyerno. Tanan gid. Tanan naman nga basol ihatag naman naton sa gobyerno. Kasi simple sang ginayo sa ila ang quarantine pass hindi pagatag sa senior citizen. Kada mo sa membro sang pamilya kag dapat isa lang. Hindi subong chimpo ya tani nga magpasaway kita Action Brian. Okay, may advance kong information, may initial ko din nga, initial nga nabaton nga ang interagency pag-meeting kay na daw dakong tsansa sa mga suggestions mo to sir, mga color coding, mga window hours nga posible i-impose ini sa publiko, no? So amo ning aton lauman gid starting on Wednesday, sir. Wednesday. Ay kabay pag-election Brian. Kay hindi ya pwede nga pasundan talang gusto sang tao. Nan gusto. Hindi na ya subong ya pwede nga panyimpo. Kahit yung pagustuhan talang tanan tadi apektado. Hindi ta magsalig nga wala gataas ang kaso tandiri sa Bacolod, Manila lang, no? Yes. Okay, magtuli ka Giho Manila, hindi man tadi ka Giho. Tandaan ta ang pinakasentro sa mga gobyerno tara sa Manila. Hindi na ta magdugang dito. Yes. At least ang sa aton tani i-observe kang dapat nga i-observe, ara lang gid sa balay, kaya in kaso magmarsyalo gid man, at least lusong lang. Yes. Dito diba? Oo, tani, kaya ako I am expecting, even ga recommend ko. Kung magpadayon pa ini, kaya demokrasya man kita, tanan may diretso, pero wala kabalo sang obligasyon, hindi malayo nga mag-recommend. Mga may matabo nga Marcelo, just to control the situation. Hindi nga kumo nga gusto naton mag-abusar, no? Just to contain the various, may posibilidad. May dako sang posibilidad nga Marcelo tagani kontrata tao lang. How much more hindi ka makita. Kag kadamo sa nagapasaway Action Brian. So sa Miyerkules ni maybe may mga changes na ginahulat naton subong sir ang executive order nga ipapanaog ni Mayor Bing Linardia. At least ang aton nga PNP doon di man ayawan ka pang saway kag pang in short pang sita gid man mo ginasita mo blang hindi ka di pwede balik ka to at least sa police nato makapahuway-huway man bla sa amo sa nga problema sila. Tani Action Brian, but again sa among nga trabaho among tawag lang nami man tani nga magturutaway kita, but ang sa aton lang hasta lamang kami sa Common Action Brian, but we have to do our work. Kaya amo na maging sumpa naton nga trabaho. Kaya kasimple lang tani prinsindiyon sa tao, no? Nga limit ang movement dapat sa isa kasimana ka isa lang. Aryo? Dapat yes. Ari kay daw natamaan ganyan daw katiga ulo gid ang iban. May mga advance information nga ang Sunday Action Oliveria totally lockdown na gidyang Sunday lang. Waay na gidyang may makagwa pa sir. Amo ning initial kag advance information na baton ko from interagency ng information. Ang Iloilo City Action Brian nabatian ko kagina. Nautod kita balikan ta si Police Colonel Ariel Pico ano. Kitiga ulo abi no. Ang Iloilo 2 days aksyonan di ba? Saturday and Sunday. Nga wala gidyang may makagwa sa ila puloy-an. Nag-aamat-amat. Yes, balik sa mo sir. Yes, actually it's a good step namin ina sa nga action sa aton nga LGU, pero dapat Sabado Domingo just like sa Iloilo City. Yes. Kaya weekends wala naman sang obligasyon mong total ta nga wala si magwa except sa mga frontliners naton nga nagabantay dira, no? Kag Sabado Domingo total ta wala si makagwa, no? Kag sa isa ka semana isa lang tani min pahat na tani sa aton kada barangay. Hindi man we are wala hindi kahon aton action, we are all new sa sining virus. Yes. But tani ang action nga mga liliwaton obrahon gid sa gilayon niya Action Brian kay ang virus ara na when tayo gahulat so dapat ga action gid tayo sa kada adlaw sa mga dapat obrahon sa dapat liwaton niya sa aton subong nga krisis nga ginaatubang ni Action Brian. Yes. Kay pag-insyende ko bala sir sa mga tao nga nagaginuwa lang kung may isa ka kiupas ini sila. Ang feeling nila pinagusto sila gwa in that day, ano? Pero ang bot silingon sining quarantine pass nga magwa ka tani once lang kay para hindi ka na magbalik-balik pa didto nga basi pagbalik mo matabuan mo nga may virus gidyang ginkantuan mo. Demo nang bot silingon sir mo simple gid lang dibla. Yes, kay wala man abig na pa-intindi Action Brian. Basta lang ginahatag, wala man gina-explikar. Kung ga-explikar man, ginapalapos naman sa piyak nga dalunggan. Amo nang problema sa aton nga Pinoy. Kasimple, ECQ nga
easy. O hapos, easy. Pero nga kabudlay gid. Sundod. Oo, nga kabudlay gid magsunod sa aton kung ipa-evacuate mo, mapabilin sa balay. Kung patiniron mo, malakas. Magwa Ano ba talaga? Oo. Hindi mo ta maintindihan. Kag isa sa gina-recommend ko ganit the reaction, Brian, ang madakpan nga sa sagwa, hindi na direktaho na lang preso hasta matapos ang 30. Amo nang amo ginamatabo pila kadlaw Sir Pico sir kun hindi na ginima like kundi Wednesday basi may mga changes kita basi isa ka semana nga tig-aulog yapon Bacolod non ta basi amo ginang matabo sila Sir Pico kabay pang hindi na matabo gid sa aton sa Bacolod. Kaga namin kita ni matabo at mangin lesson learned man la para sa iban dira. Times like this, hindi ta kinahanglan jo si Protgam, kinahanglan ta diya disiplina ya action Brian mo. Yes, gusto ini. Kag isa Ah, pa, yes. kung kamo sa PNP, iimponer tani nga mga layi subo nga total may ara man kita ya sang mando alin sa katastasan sa aton gobyerno sa Pilipinas para lang gid nga ti mabuligan aton tanan-tanan mo do kanami hibi bla para magpati ni mga tiga-ulo bla Sir Pico sir. Amo na gani action Brian si linggo kaysa maglibot yung magato sa sumag. Duwa lang gyud kaysa katapos ako kudo hindi ko manimik ma-high blood ko mong. Daulag ko pilian, no? Ako mismo nakita ko sa akong nga mata nga nga si tigid ang Pinoy malusot gid mong. May tani kong ginaobra tani malusot kay makabulig hindi. Yes, ang ilalusot ya makabulig halit. Enda mo siya wala ka insindi kay rason nila layo na di sa aton wala niya sa Bacolod na mo na bla perme blang rason but ang pamangkot ko wala ta tanan na testingan. Yes. Wala ta kabalo kun diin hasta ang infection diriya sa aton sa Bacolod. Even though may ara kita number but that number hindi na sa accurate nga amo gina. Ang number kuya why ta matistingan tanan taho di. Yes. Kati why kita ya sang testing center di sa aton ganito pa sa Iloilo. Exactly, action Brian. Yes. Amo na nga panginlaman kita. Mambal sila nga overacting, no? We are just doing what is best right now. Ina nga mga tao nga naghambal sa overacting ina mga idiot people ini Sir Pico ya bahala kon magpinangakig sila sa akon but that's the reality. Idiot. Wala ka insindi or gapang mango lang. Intindi man sila action Brian kay wala man ta ginambal di sang Griego sang ininsik ginapalapos ng besapiak nga dalunggan. Amo nang ilaya perme kag hindi gid ka intindi nga tawag naton ang the needs to the wants, no? Yes, amo gina. Ang kinanglanon hindi sa subong ya hindi mo gid pwede malabot ang gusto mo ya. Hindi ta komportable subong kay abnormal times nga tayo action Brian. Correct na. Sir, another problem sa Bacolod subong, no? Mismo si Vice Mayor Elcid Familiara nakabaton sa mga litrato, mga pictures halin sa community nga padayon niya ang hampanganay sang tungits madyong kagiban pa dira nga mga illegal gid ay panahor gid sir. Anong mga steps nga himuon subong sang PNP sini sir? Action Brian, despite nga masako kita sa aton inner and outer border control, ang aton nga police operation pwede ma-suspend. Yes. May ara kita gyapon niya dira pagpangdakop sa naligay semana may duwa kita ka mga gambling operations. Buinas lang ang dira sang Domingo sa Mandalagan. Kay naspata nila layo pang aton nga salakyan. Amo to nakaingagaw sila palagyo. Kag ini si Action Brian katabo ni once nga ma-release ang pondo sang gobyerno. You expect damo na hinubog, damo na panahor, damo na pag-ilinaway. Kay prior siniya sang aton nga community quarantine nag-enhance kita, damo na makal tingog ya sang ilimnon. Ginabaliga dira sa Tiangge ka mahal. Pilo-pilo. Negosyo gyapon ang utok na. Oo, damo ako nabalaan dira patago nga pagbaligyan ay sa mga Tiangge-Tiangge sa mga sulod-sulod dira. Ini balikawan. Pero makalapot yapon sa amon ang report. Kag base may mabalaan kami dira wala kami sang mahimo dira kun iridon gina namon kung sino pa namin gabaliga sa mga ilimnon. Amo na gina-warning namon sa ila. Kag pwede gyapon aton pag-file sang kaso maski sirado ang aton korte ga-file kami Action Brian inquest inquest online filing of cases ang aton ginaobra subong Action Brian. Base amo nang ginasaligan nila kaya binilagurong fiscal subong naka-quarantine man wais la kabalo nga pwede gali ka file online niya sir anytime ano? Yes, kay wala man na suspend ang aton nga internet. Sa subong ang filing nato nya maski drugs online na Action Brian para sa ibalo sang aton dira gusto pa magpasaway. Yes, mayara sa mga style subong sa mga puroks mo
Do kanami sa intensyon nila sir kiti mo na according to Vice Mayor sa Bacolod, kanami sa intensyon nila kay butangan nila sang black dang ila sining away nga kunuhay bawal ang sinuman nga makasulod diri. Ilabi na gid kun indi ka sa amo ni nga nag-star nga purok. But natukiban nga sa sulod to gali may nagahinampang sagwa, may nagabantay nga nagatimbre nga may ara sang otoridad. Ano si pakakas na lang ni anong sitwasyon man? Actually, Action Brian, kanami sinatani. Ako nakita ko, na-appreciate ko, nami na siya. Hindi man tanan nga mga ginaobra mo sinasan kakatabo. May aragin man Action Brian, ang ilang tumba-tumba, serve as pattern. Advance na nila dira yang mata kag dalunggan, may manupatik na da sila. Mabalaan man na gyapon, pero sa ibang dira actually kanami namin nga practice at least kilala man nilang mga tao dira Ang una da akong gina-recommend base sa mando sa atong nga city director, antes sila mag-ubra sina coordinate anay sa atong nga station commander dira at least kabalo. Mo ginalikaw tada sang mga violente nga mga reaksyon. Ikaduha, kung may nagabantay dira, dapat uniformado. Bipat, hindi lang bipat, kundi naka-uniforme, naka-long sleeve, hindi kay, ang nakita ko daw, ara sa Boracay. Ang gaano siya, sir? Naga-short, nagaluab. Sus ko Ginoo. Dapat libot man sa kapitan sometimes, ano? Kaya mo na gani i-check. Ako na-appreciate ko nami na siya gani, pero itani protected ka man bala. Tapi kag uniforme nga may bipat da, may tanong nga ngalan, nga respetado ka. Yes. Kag kalaw ay manda nga gabantay ka, daga panigarilyo ka. Sus, kung gina pa face mask kita gani, way kay mo ibayo, panigarilyo pa. Kalaw ay daw singko daw kabastos ang imo nga dating dira hindi ka talahaon. Kung amo man lang may paginkuha mo na mo Action Brian, kag ang ina dira nga serve as a spotter, advance informer, pag nagka-read kita dira Action Brian, accessories na siya. Dalon ta siya, sir. Damo sa na. Yes, exactly Action Brian. So meaning subong sir may gina-monitor na kamo nga mga lugar. Hindi man tanan nga 61 barangay sa. May mga barangay lang din nga may nagahimo ginman sila sir na monitor niyo na ni. May ara Action Brian, hindi na sa magwa kun wala sa mga katabo dira. Kaysa sumaga ni kada adlaw gina-check kong letterbox dira. Malaan mo kung may nag-release nga pundo sa barangay mong damo recording dira sang dinubugay, sinumbaganay, kasi tulay man sa barangay. Amo na ba siguro may nag-release naman nga pundo. Amo nakita mo nga wala gutom actually sa Pilipinas. Ang gusto nila pag-release ang kwarta, iinom ipanahor Action Brian. Imagine mo naman nagreklamo patong size meal kulang sa isa ka semana kuno mo. Kulang gid makunang itong 8 mo na kung 15 na tayo na kulang Grabe no. Amo nang abilidad tagid no. So kabay pa nga before mag-end ining isikyota on April 30, still have mga 15 or 18 days pa na bilin sir no. Kabay pa ma-address tanan ni para ma-contain tigini si COVID-19. Yes, Action Brian. Actually amo ginahandom naton tanan. Pero hindi matigayon kung hindi ta pag-operan Action Brian no. Kanabi lang tani ihambal, pero sa buhat I doubt. Ako daw hindi ko makasiling sa subo nga ma-achieve na. Pero kung initingwaan sang tagsa-tagsa, hindi kita mag-demand sang gusto ta. Ikindihon tang kinanglanon talanggid. Hindi mabuday malabot ya Action Brian nga klase sang tinutuyo. Okay, ang imo again sir nga panugyan sa publiko kay kabalo ko ang kapulisan subong isagid sa ginakapoy sa nga trabaho tanin stop ng pasaway nyo. Maluoy kita sa mga frontliners na to, no? So, ang imo panugyan, sir, sa publiko, liwat, pandakpon, isla matudtuod, gig kag ipang sulod na lang sa prisuan kung nanugin man, sir. Go ahead. Yes, Action Brian. Una bes, madamo salamat Action Brian sa CNTO, nakahambal kita. Salamat ako sa Action Radio, sa ibang pang grupo na ton sa media, no, sa mga importante kag updated nga mga informasyon nga dapat makalabot sa ton mga pumuluyo. Ikaduwa Action Brian, kami sobra na kami isa ka bulan dira. But kumod may kumod pero way kami agareklamo Action Brian. Ako naman tani ginaayo nga tani tagaan man aton mga taxpayer man tani maski ginagmay man lang sa aton nga gobyerno. Di ta lang permi pag-unahon ining aton mga pigado, ang mga taxpayer maluoy man ta kay sa subong no work no pay man sila Maski ginagmay lang man appreciate kinaya sang aton mga taxpayer sa sudad sa Bacolod. Lastly, ang ginahambal ko
we are not expecting the worst na. Kaya ako I am always positive mo upod sa atong City Director da PNP. We are always expecting the best thing to happen. Positive ko nga kung kopirahan tanan wala di sang imposible action Brian. Yes. Kasimple lang ECQ. Easy nga easy. Kahapos nang gid ina sa aton nga obrahon kon again sa mga balikan ta si Sir Pico sa ni Matinion mga kaksyon, ano? Ang yasa ni panugyan, Action Oliver, mabatyagan mo, ang ginabatsyag ni Sir Pico, subong medyo may ara na sang gamay nga pitik, kag medyo may kaakig na gin mo. Bangod nga mga tao, daw ka pasalawayo na gin, Sir Pico, sir? Yes, no. Actually, inaayo ko din sa mga punong barangay, mga kagawad, mga bipat at tanod. Kasimple lang eh. Pagwaan nyo lang bala sa isa kasimana, kaisa tagaan nyo bala oras. Amo lang gina. Oo. Magpangumpra, tingob. Wala ko isang gutom, wala sang dapat iga ka panik. Hindi subong tsimpo, magkaon kita sang manamit. Diet man pag may time. Yes, wala ta obra, basi high blood unta, tuluan na kaon. Ay maluol ka mo. O problema pa na naton, at least gamay mga tiyan kada. Hindi ka pa magsiksi ka mo dira. May tip ka pa, sir. Sa totoo lang, muna yung kisaga pabati-bati gani iba naton nga mga kuan dire mga grupo nga. Diet din pag may time. Manambal na ang ginahambal ko dire Action Brian sa mga senior citizen, abikwaan nyo na ng ilang mga quarantine pass. Recall that. I-recall, maluoy ka mo. Hindi ka mo magsiling nga senior citizen lang ara dira sa balay. Kada mo dira sang pwede masugo. Hindi man guro pwede nga senior citizen na gag-star da. Ba man sa dog. Yes, amo na gani. Okay, imposible na Action Brian. Kasi may mga pribado nga salakyan, hindi ko mo may salakyan kita pag gusto kita. No. Observe man ka mo kay kamo number 1 masami makita dira sa dalan. Sa nagapangawat pa biyahe dira, pasensya na madakpan ka mo ya, no. I have already talked with our LTO kay Attorney Destacamento Operation Law Enforcement sang LTO, madakpan ka mo pasensya na ita. Impound ng matikalatabo sumong sa atong diri nga mga dalanon. Kag suliton ko sa mga punong barangay ang aton sumong quarantine pass, tagaan nyo kopya mga hepe sa mga body control. Kay kung wala na sa ngalan, pabalikon gina sila namon. Bakon gina. Yes, tempranuhon ta pa niya before mag-end ang April 30 kay basi kundi tani tempranuhon kag pulo pa bayan tani mag-additional another 15 days na naman kakapoy na Sir Pico, sir. Yes, siguro ko Action Brian, we don't want this thing to happen again. Hindi ta pag-iprulong aton nga aguni. So kabay pa ugyunan tani-tani. Ang sa mga ignorante na hindi na subong simpo yung magpabungol-bungol, magpabaya kita. Sir Pico, madamang salamat sa mga time, sa mga gabi. I hope nga na-educate na to na mga idiotes man nga mga tao. Ako kapang kakoy sir, sad reality ini mo. This is a very sad realidad nga kakatabo subong sa Bacolod. Kag simple sang inaayo ta mo, no? Home quarantine, so kasimple na di tagid masunod. That's why nga kung naghambal gyman ko, I'm sorry to use the word nga idiot. I'm sorry. Kung ngakig ka dati, ngakig ka lang eh. You are free to call me here sa Action Radio kung ano, explicar ko si mong idiot nga word para maintindihan mo. Sir Pico, sir? Yes, Action Bayan kaga antes ako gusto ko lang Action Bayan magpasalamat sa nagapadayon nagasupport sa aton mga frontliners, no? Sa aton LGU kag sa nagahatag dira sang aton sa moral support pagkaon pamahaw kag tubig sa mga border control. Kadako gid sang inyo nga bulig you boosting up, you boost our moral, no, despite amon kakapoy kanami batyagon nga ginapalangga kami sang taga Bacolod Action Brian. Yes, ang aton istorya subong yan din kay Bacolod alone, bisan dira sa mga sang Bacolod na amo na gyapon ang kakatabo man sa ibandang lugar mo. So in general information ang ginahimo to sa mga gabi. Sir Pico, salamat. May gabi, sir. Mabuhay ka, sir. Yes, God. Mabuhay po ang sunod yung mabuhay po kayo. Action Bayan, God bless. God bless po, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Lieutenant Colonel Ariel Pico sa Bacolod City Police Office ang spokesperson nila. Gugtas na. Si Sir Pico, many times sa interview na to Action Oliver, do ka tingyo ginado ka simple lang mo. Na mabalaan mo ginado ka relax lang bla sometimes. But tonight daw kalain sang tenor no ang tune niya bla. May dala ng gamay nga sipa. Siyempre, sino bang hindi pinangakig sa sitwasyon ta sini, no? Nga halos kita tanan subong ga suffer like me, like Action Radio Bacolod, abi nyo gawa ka lang kami di, pa-relax lang kami, way kamukbalo kung ano man nga mga preparation ginahimo namon day.
So dapat nga kooperahan ta ini. Da barangay council, mga barangay officials na ton, mag-cooperate kamo sa PNP. Pandakpon tani mga salawayon, no? Pandakpon tani ang ibang ginapa-photocopy kuno yang mga quarantine pass. Ano gin makuha nyo da abi? Sulito na ton, gusto ko edukar kamo ang Q-pass sa ginhatag sa inyo. Hindi kay magpinagusto kamo in and out sa inyo sila nga puluyan. Gamiton nyo lang natani sa pagbakal once a week kung pwede. Para hindi na kamo sagi kagwa pa kayong purpose na nga malikaw kamo sa anuman nga mga viruses. Abi, hindi po silingon nga ginhatagan kamo sina hala sa isa ka semana, halos adlaw-adlaw, katatlo, kadua, kay mo magwa, kaapat, kalima. Hindi amo ng purpose. Pero subong nga gabi, kabay pa naintindihan nyo, nga ang Q-pass nga isa ina nga makabulig para malikaw kamo sa virus. Suliton ta, nagwa ka sang aga. Pagwa mo sang aga, may nalimtan kagali or inang gusto mo naman magwa sang hapon. Sang aga, way ka na virusan, Action Oliver. Natsambahan, pagwa mo sang hapon, may virus, tungin kantuan mo kung disgrasya ka. Amo ng purpose dira. No? So pagbalik nyo sa puloyan nyo, palayo lang, tinaghalobilo ka na sa pamilya mo. Listorya ka mo da, naglalasik laway mo, nagkakaon ka mo da, nagtransfer tong virus sa family mo. Kung pila ka mo bilog da, tinaglalastra ka mo tanan. Pagka buwas, nagpulupungko ka mo da sa may balkonahin nyo, may nagbisita da sa inyo. Istorya ka mo, nagtransfer naman to stupad mo, nagbisita si muda, bisa nagtamo anay lang ka mo, pagpuli ito sa ila, ginlastra yun naman tong pamilya sa virus, saging kwada sa inyo balay. Hasta nga nagdamo. Ti paano tanimal palayas kag madula kag madido ini si COVID-19 man? Dibla? Kay na ang ginabasol, tatoy ni manggidasin na totally nga grabe nga pagbasol. Ina-remind taman lang. Mga private cars diri sa Bacolod, purtik damo tud mo. Diri naton makitaan kung ano kagalanting Bacolod no Action Oliver. Nagahimo ya traffic ang puro private tanan. Imagine mo na, way pa ng mga public vehicle daw, way pa. Private lang. Ginakita ko may traffic enforcer iya nga nag-traffic sa may Burgos sa Circumferential Road. So kami traffic enforcer meaning damo sa lakyan. Hindi ma-manage nga wala sang traffic enforcer. Dapat may traffic enforcer gid. Ikaduha, ang sa mga puloy-an. Tito, Vice Mayor mismo sa Bacolod, yung tasman kay nga, may pulungkoon sa mga panimalay nga wala na sang social distancing da. Nga tani, ulo adjust ka mo da. Magambal ka mo, pusoy kag tungits, kung ito bangay ka mo da. Way labot nga sagi ka mo kaukay kabraha da, gasililimpon tong kamot nyo da, kung sinong may ara sang virus da sa inyo, di may kadawanay pa da, may kansawanay, galalasik laway mo da, transfer stupad mo da. Tanan, kadelikado. So, before pa naman, ang April 30, nga pinaka last day sining extension yung patuman karon diri sa Bacolod, hindi na ta gusto pa nga ma-extend pag-iini sa pagkakapoy na sa sitwasyon. Perti na kabudlay gid sa sitwasyon, temo nang gusto nyo, hasta mintras may namo na lang kitat nire. Actually, may isa ka taga DOH nagpalayag Action Oliver nga konsigihon taning pakatigas ang ulo ta until January 2021 pa makontain si coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon. Buwas bala sa gabi kay basahan ta kamo sina para kay insindi kamo. Hasta pa sa 2021 kung sagi kita ka dinungol kay hindi nato ni pagsundon ang mando sa gobyerno. Action firing line. May lang kamo da yang nagabato lang sang financial assistance from the government kay okay lang. How about us yang nagatrabaho? Like Section Oliver, ari ni subong day pagpuli inito buwas. Pagpuli ina to, di pa na sa kalikta sulod sa balaya, may maligo pa ni siya, may maininit, tubig pa. Limpiyuhan niya ning lawas, siya katiga travel sa mo. Diri sa Action Radio, pretty sure kami yung idea virus sa sulod niya. Action firing line. Diri yati pagwain ni karon niya way sikbalo sinong sugata ida. Like me kada gabi, abi nyo lang pagpuli sa balay gasulod korrekta wala. May harang sa pertahan Action Oliver ya sang ininit nga takuri. Kag isimpon mo na to sa bugnaw. Una, imagine mo kagi na kung napasok ko, kaya biko, bugnaw na nga dahil labaab lang bla, init pag gidyagali, pag bukbo ko sa ulo ko, init gidyak. Action firing line. Tumutumbo ako, ningagaw ko po kando sa bugnaw nga tubig. Gina-share ko lang sa inyo, experience namon ina. Experience namon, hindi pwede nga magpawala. Taditi, halos kita tanan nag-antos. Action firing line.
Last 8 size, karon kay pagbalik naton, ining isa man ka ay sus, LGBT, masabad man ako na posting sa Action Oliver social media nga positive sa kuno sa COVID-19 iya. Ang mga tao sa ilang barangay nagsinala Action Firing Line. Tinawagan pulis, dinakop, depressed lang siya gali, may problema lang siya. Why so fast? Karon bla kay replay ko sa inyo pagbalik na, standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Hi. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:14. Ginaendorso ta sa inyo mga aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ini siya nagabalansidra sa inyo sining lawas kon sobra ginabuhinan. Ang kulang ginadugangan na naman mga kaksyon. Ano lang mga sobra nga ginamuno na tondri, sobra nga sugar, ang sobra yang nga kolesterol, sobra nga uric acid, ang asin modra, ang tambok modra, creatinine, ang constipation kag iban pa. No? Nga mabalanse niya ini because ang Evergreen Herbal Capsule may ara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, magnesium, ara man makaksyon ang calcium, ang zinc kag iban pa. No? May 7 ini siya kasangkap ngagin isa gidang puwersa kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, ang barley grass, kag vitamin C, mga kaksyon. No? Di ko kompleto gid ini siya. No? Sa dugang detalye, pwede ka makatawag sa 0910-126-4595. Pangitaan nyo lang si Dr. Crispin Hico, mga kaksyon. Kagini nga produkto sa idalom sa Doc Hico Alternative and Health Food Center nga dako gid ang makabulig dira sa inyo sining lawas. Diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod, aring mga pharmacy nga pwede nyo gid baklan. Ang Eden Pharmacy dira sa may Central Market Bacolod, Farmacia Juarez, Farmacia Idcar, Idcaro, no, Lacson Street, JDN Pharmacy Barangay Bata Bacolod, Alfie Pharmacy sa Bago City Public Market, Farmacia Bago, Bago City Public Market, Sir John Pharmacy Bago City Public Market, Butika Zandria, Kawayan Negros Occidental, Dankalan Drug Store, Barangay Dankalan, Ilog, kag sa Mid Plus Pharmacy, Kabankalan. Ang iban nga mga drug store nga pwede nyo baklan, pabuwasan ko. No? Kwanta lang, pa sunod-sunuron talang niya.
Las 8:16 sa ton sini nga pagpangalagad daligid lang ano. Kay pabati ko lang ni sa inyo, kay na may gindakop ang Sagay City PNP. Isa ka 18 anyos nga lalaki, miyembro sang LGBT, no? Gay ini siya. Ang natabo mga kaksyon kay ini may angot gihapon sining COVID-19, no? COVID-19 gihapon. Ang ginimo iya sini according to Police Major Antonio Benitez, ang hepe iya sang Sagay City PNP. Nga nag-post siya sang iya sining nag-post nila sa social media sa sining account nga positive ini siya sa COVID-19. Kuning nagsinalang publiko, nagpinanawag sa interagency sa kapulisan, ginpatigayon ang hot pursuit operation para madakpan ini siya. So nadakpan, kag sa inisyal ng interview ni Sir Antonio Benitez, nga may suffer siya kuno sang depresyon, ining nasambit iya nga 18 anyos. Ginpa-check nila sa hospital, actually dito ginpa-check lang kadag ako man siya nga why siya sang COVID-19. Na-post niya lang to sa problema niya. Ang lain lang dikiti ang interagency task force bala, pasakaan gid siya sang kaso, violation fake news mo. Ginpahog mong publiko, no? Pero pabati kong interview ba kay Sir Juan Benitez, ano, para sa hibalo sa atong tagplamati. Positive siya kuno sa COVID. Naalarma mo ng bilog ng pumuluyo, labi ng gamit niya ang Facebook, social media, so tanang-tanang niya tao to siya na alarma, pati ang interagency task force, yung alarma sa ginimo niya, kaya nag-check siya nga positive siya sa sakit niya COVID. So, pila ka days na sir nga pag-post niya, pila ka days nga nadakop sa din sir? Kagina lang niya siya, actually sir, kagina lang niya siya nag-post nga positive siya sa sa COVID. Gilayon nga nag-react ang aton nga mga member sa sa task force, din sa Sagay. Kag nag-order man ang interagency task force nga pangitao ni siya. Kag para ma-process kung confirm gid man siya, at least dokumento ang ang iyagin na himo kung positive man o hindi, kaya hindi man nilang blahog na magambal ka nga positive ka. So sir, ano trabaho yun ni sir? Sir? Ano trabaho yun ni? Wala pa man na-declare kung ano ang iyang trabaho, sir, kaya medyo hitans man siya magkakag sa iba niyang informasyon. So, sir, tamo ko lang ni subukan ako at siya informasyon. So sir, anong disposition sang police gid sinisubong siya, sir? Sir, advice ang interagency task force sa Sagay nga pailan sa kaso in relation sining violation sa Republic Act 11469, ang particularly ning pagpalaktas ang fake news na naka-create sang hindi maayo nga informasyon sa pumuluyo, kag naka-stipulate man diri nga siya isa ka violation sa Republic Act. So sir, naka-istorya ka mo sa sir nga ang ginhimo ito sir, anong purpose niya? Initially sir, upon arrested ko kagina, nag-initial kita interview sa iya, nambal niya kuno na depressed siya, amon ang ginhimo niya. Pero hindi siya sir, isa ka members ang LGBT. Members ano sir? Kung isa sir, members ng LGBT. LGBT? Ano sa sir man? Concert ng agi siya agi. LGBT. Ay, okay. So subong ara sa custody nyo sir, no? Ara na gid sa no? Yes sir, ari sa subong naka-detain after ma-process siya sa City Health nga negative siya. Kasi wala man siya contact or wala man siya movement sa ibang lugar nga may positive, wala man lang siya. So, ginton over siya sir sa aton sa task force para kailan sa piso. So sir, siya nag-ako mo siya sir nga laglahog lagi din niya sir?
So, lawg-lawg lang kuno iya. Hindi man siya kuno positive. Hindi man niya malawg-lawgan kay kadako sining impact sa aton komunidad. Labi na gid diri sa Sagay nga wala pa kita sa reported incident. Tapos siya ako positive siya. So sir, ang barangay nga ginistaran niya ni kay na nag-ibuwal ko sir no? Ano natabo sir? Oo, nag-ibuwal tong pumuluyo. Sa labi na gid sa nag-operate, nagbuligan yung pumuluyo to pangita man sa iya kag sa mga upod niya para ma-determine man kung positive gid siya or may probability ni siya infected. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Police Major Antonio Benitez ang hepe sang Sagay City PNP. Tiyan mo na, lesson learned, ini sa iban pa dira nga mahiligon mag-upload posting dira sa social media sang mga himo-himo nga istorya nga hindi malang kamo otoridad. Kontatin nyo na. No? Inapanggid ang pag-share sa mga fake news man, tatan nyo na. Kay isa man na subong sa gina-check sang otoridad nga madala kamo sa pag-file sang kaso. Amo na. No? Ang yata nito daw lahog, depression, gimans may problema siya kuno mo. Pero sa mo nga dako nga problema sang COVID-19, hindi niya simple lang niya diri-diri sa ato lang kundi bilog niya nga kalibutan imo niya may lahog-lahog kay mo ya. Action Firing Line. Kaya kaso ginatubangon niya sini no priso na no sa may custodial facility dira sa may Sagay City PNP. Perti maning Sagay no kaysa nagligad to Action Oliver pag-umpisa sang isikyo damo-damo dinakpa nila nga nagbayular sang isikyo kag curfew for all ages abe. Ang ginhimo nila nga ideya para maguntat ang linagaway ilibot nila Action Oliver ang lungon. Action Firing Line. Ang lungon ginlibot nila sa bugos nga Sagay. Pagkatapos gindala nila sa covered court. Kung sino to nagkaladakpan, tan-aw sila sa lungon sa unahan nila. May lungon sa tubang nila. Action Firing Line. Taglas 10 ang gabi nasindihan kandila. Kag ginambalan sila ni Benitez nga sagi kamo pasaway. Kag kung magkaladido kamo sang virus ni pauna-una kamo kuha sang lungon na. Action Brian Borden. Action Firing Line. Subo na sunda naman sang isa naman ka miyembro sang LGBT. Las 8:23 Action Radio Philippine Standard Time. Sige, ang iban dira ko'y dahog gid kamo hindi gid pagimuan nyo na kay base kamo dason. Kuang ko this time Section Marlon na hinabiya balita gikan Kapitolyo Provincial kay boss nga adlaw may mga inabot diri nga mga OFWs no from other countries mga kaaksyon diri sa Negros Occidental. Now, ano matabo sini sa ila no? Kay ito ganing nalin lang sa Metro Manila gani gin quarantine ito sila 14 days sa Mambukal para masigurado nga hindi sila COVID carrier sang ini nga virus nga ini. So hilway na to sila. So yun mga OFWs nga tihalin pagid sa iban nga pungsod. Anong tikang himo on diri sa gobyerno naton kag mangonseho man kita sa iban pangabalita gikan sa Kapitolyo Provincial. Capital Reports. We have Action Marlon Hirabi. Action Mar, may gabi. Action na bali buwas nga adlaw, preparado na ang gobyerno provincial no pagi sa kay pagi sa Provincial Incident Command Center ila sa ring interagency task force parang sugaton kag buligan kining mga OFW so kon overseas Filipino workers nga una nga naghingyo sang bulig sa provincial government para nga makapauli sila dali sa sunod sa Bacolod kag Negros Occidental. Ini nga mga OFWs na stranded ini sila Action na Bray may ara stranded sa bahin sang Cebu, may ara man stranded dito sa bahin sang Metro Manila. Ina ang rason sa nitaran bangod sa ginimplementar nga enhanced community quarantine kag ang lockdown dito sa area sang Luzon. Configures ang paghahambalan White Action Price ang pinakapatod digba lang nga kadamuon kon pilagid ang Negrense overseas sa Filipino workers. Pero ang inisal nga report kada bato naton ini base man sa panaysayon sang pila ka mga OFWs nga naghingyo sang body diri sa provincial government. May ara sang lapit 300 or ang illustrated mention Action Bray mga 265 ka mga Negrense OFWs ang luyag magpuli diri sa Negros Occidental. Ang kalabanan sini ang illustrated obra Siban
may construction workers, kag may development staff. Pero ang nag-abot niya buwas, dari sa Negros Occidental, una ini nga batsa, 35. No, 35, sugaton sila Action Bray dito sa bahin sang Escalante City nga Puerto. Kay subong ara sila sa munisipalidad sang Tabuelan, Cebu. Sa 35, si Action Bray taga sudad sa Bacolod. Kay na tuloy istorya kita sa Provincial Incident Command Center Commander nga si Jonathan Dalabaton dito mismo sa bahin sa ila sa nga command center. Kag nakitaan ta kay nagsumbray ang siguro mga 5 to kabilog nga miyembro sang pulis nga nakasoksok na sang personal protective equipment. Kay ini silang pulis sa sumbray, may background silang mga nurses na sila pero pulis, no? May background sa health ang paghahambalan. Amo ni silang magasugat sa siling mga OFW. So matabo, o di ba sakay sila sa barko halin sa Tabuelan, Cebu, tungka sa bahin sang Escalante City. Pag papanaog nila sa barko, Escalante City, basaylo naman sila sa salakyan, biyahe naman pa kadto sa sunod sa Bacolod ang 15. Ang nabilin Action Bray dito madiretso sa bahin sang Provincial Healing Center. Kining quarantine area bla sa Banwa sang EB Magaluna. Masudla na gid man gali ni. Yes, laban-laban amon i-check kapag sobra mabalaan ta di ba kay duwang ginapilian mo. Provincial Healing Center sa EB Magaluna o kon ang Mabukal Resort nga una naman ganigin gamit bilang quarantine area. Kay kung mag-abot giman ining more or less mga 300 ka mga OFWs nga stranded, laban-laban guro ti magamit ng Mabukal, magamit man ang Provincial Healing Center. Now automatic init silang kabigon bilang mga PUMs, person under monitoring, kag kuwaan sila sumbray sang test insigida. Okay. Para mabalaan bla kon mayara sang ginabatsag sila nga sintomas sang COVID-19. Pero Action Mar ini sila dugay naman sa Pilipinas no na stranded lang sa ibang nga probinsya. Yes, nabtan sila sumbray sang lockdown sa Luzon, nabtan sila sang striktong implementation sang ECQ. Sa Cebu, mayara sa Palawan, mayara man sa Lanao del Norte na stranded nga mga OFWs. So meaning kung sa history basihan ini sila, guro mga binulan naman na sila doon na stranded or mga 15 days. Kung may aragin man, like for example, i-test nila sa COVID-19 so far, do kampante kita Action Mar nga malayo sila ina, no? Yes, amo nang ginapatian at sumaray kay dito pa lang nga sa bahin sang lugar nga na stranded sila. Quarantine na to? Sila sa quarantine. Pero ang luyag sa provincial government kapag abot diri sa sunod sa Bacolod or dari sa Negros Occidental nga mapiho gidla. Protocol i-quarantine sila sa gihapon sa sunod sang 14 dias. So gina-expectar na to subaray kadabuon sa mga PUMs naton magasaka naman. Yes. Magasaka naman. So first bus pala na 35 bus kadlaw. Kay ang sunod nga 35 90 ini mo ang una nga sugaton, 90 ang una nga buligan. So 35 was ang nabili ng sumbare mo ng makabig nga second batch naman. Way pagaling mahibaluan kun san pizza nga sila ang pagasugaton sa provincial government. So man ang update gikan sa bahin sang Kapitolyo Provincial. By the way, good news sa tatlo ka mga banwa dari sa Negros Occidental kay waay na sila sang PUMs, waay naman sila sang PUIs. Binalbagan, Kanduni, ang isa Action Bray daw di ko lang marugduman. Basta man ang good news Kagang positive to sa EB Magalona na Action Mar, goods na to, no? Ay Action Bray makaabot ang ikatatlo nga resulta sang test sa iya. Pero basihan nato napagawa na sa hospital, laban-laban
manegatibo man. Aha. Naman naman nagidapabot. Ari ang tatlo gali ka mga banwa nga way na isang PUM suwe man sang PUI binalbagan kan dunay kag banwa sang Isabela. Amara sa. Amang nga report kay kasabay sa nga provincial capital action na Amara sa Dubaya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. No, mag-abot ring OFW basi kibot ang pamilya nila. Another 14 days naman nga pagtiner sila, quarantine sila, anay protokola, panigurado para before sila magpauli sila silitag sa tag sa mga puloyan, secure nga wala sila sang ining COVID-19. Action Firing Line. Last 8:31, mabasa ko sa aton sa mga mensahe. Pasensya gid sa hindi ko malambutan ha. Kay medyo damo gid kamo no. Amat-amaton ko lang dali gid lang no. Halingkina way bagi ko kabasa may isa. Pasensya gid sa mga utod naton. Si Kwan gali si DILG Secretary Anyo negative no. Negative ini siya sa COVID-19 mga kaksyon. Ti mayo man nga mga balita ini no sa mga utod naton nga mga nagatrabaho sa gobyerno, mga opisyal naton dito sa national. Mayang gabi, pinalangga namon nga radyo. Gusto namon ipalabot sa inyo nga pangayo kami sang bulig nga makapauli kami sa tagsa namon ka pamilya sa Negros. Na-stranded kami sa Cebu kay gatrabaho kami sang construction diri damo gid nga salamat. Sige, ipalabot ta lang niya, no? Ipalabot ta lang ni sa natungdan sa aton sini nga gobyerno kung anong himuon nila diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? Ipalabot ta lang ni sila. At least nakapabalo ka mo diri sa amon. Okay, Action Brian mangkot lang ko tani sang status sang UCT. Kay wala kami gintagaan form sang barangay kay member daw kami ka UCT. Tiyang 4-piece ara na ang UCT wala pa balita. Sige, check na to nanay ano. Ang party sa UCT ngayon. Good evening Action Brian, nagapamati gali Action Radio adlaw gabi man silingan sa regs niya. Kasalaman abi sang Seneko nga nagpost pa to sila sa FB nga naghatag sang kugmat sa pumuluyo. Actually, way gin man gin-force galing ang information daw kwan block do hindi mahangpan maayos ang publiko. Ay sus ko. Good evening Action Brian, patamiyaw lang pamati subong si JR gali sang Block 4 Phase 2 Villa Estefania Subdivision. Ang gasapak sa imo permi nga gasakay sa metro nga truck ari kami subong Dumangas. Salamat Action Brian. Ay, okay, ang galabay permida sa kwan. Daw ka ginano naglabay ka pamantos, buong Dumangas ka na. Sige, halaw lang sir, ano? Action Brian, sa mo nagpangatag sang amelioration paper, ang bata ko wala ginatagan, ang sabat sang tupad balay asa ka pa. Amo ning hulat lang. Okay, amo nang iyahambal sa bata ko, hindi bala mga OFW, pangatagan sila kay gin papuli sila sang ila amo dapat tatagan, gid. Hindi bala maghambal paasa ka pa, pwede nga ihambal mo siya. Hatagi lang papel dira, kag pa-fill up pa, kung kwalipikado, hatagan, kung hindi kwalipikado, kung hindi. Kung isang problema, sa mga nagapanagtag ka papel ni mo, do ka na mo, bla style bla, no? Hindi man na ila kwarta. Good PM Action Brian, liyog lang pa check sang bago, kay sa barangay, tabunan, wala gidya balita regarding sa saphaw. Munang balko kay na gani mga kapitan, panagtag na kamo, kay basi magliwil ganing publiko, kagamong pangsulungon da. Good PM Action Brian, diri sa araw eradication site, ginalang sila ng hatag bugas 2 kilo, 2 tinapa, kag isa ka noodle, isa ka noodle to do. Ang gintagaan, ang nagabuto lang diri. Diri sa araw, mga 4-piece, mga nagabulang pagid gani. Litratuhin nyo. Kung sino mga 4-piece member da nga nagabulang litratuhi, kay ipadala di sa Action Radio, kay ihatag ta na kay Madam Pasita Tero, kay subject na sila sa disqualification dason. Pusa gini sila madulaan, gini sila sang pang libreng kwaltali sa gobyerno. Action Brian, ngayong gabi, kami diya sa Barangay Alihis, Puro Quezano, 14 days na ni isa katinapa, wala gid kabaton food packs. Inaari pa kami sa tubang og saran sa barangay hall,
tupad balay ni Kapitan Johnny Ahas de la Vega, mayo pa ang firing line, labot pa sa iban nga pungsod. Kapitan Uli Villarosa, sir. Aryo, kwan kuno niyo, purok ga isano, kuno. Pero kami gini sa Action Radio, kung may reklamo kami, dabiting banyo, no? Aba nga mo din ngayon, sinyo tingban nyo, isa ka purok da, kung pila ka mo bilog, padala ka mo sulat ni Section Radio, kay padala ta na sa interagency niyo, sa task force, or sinyo nga concern, authority, para malabot ka mo na kang gitawgon, tama na tinsyon ni Kapitan. Kay may araman kong kaisa nga, way ko nagambal sa nag-text di subong ha, bay may araman iban kong isa daw sa butage, mabla, sa butahe, bla, para gubon sa Kapitan. Action firing line! Lihitimo mo lang ng reklamo nyo, reklamo ka mo di formal. Reklamo ka mo formal, kinabuton tas Kapitan, or padalata na diyon sa alkalde or iriktata na diyon sa DLG, no? Ang DLG, subong Bacolod, yung Negros, kumusta? Action firing line! Plus 8:37, pagbalik naton, check ng Bacolod na kumustang Bacolod na naman yan? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon,
batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, life extension, vitamin D3 mga kaksyon, boosting sa aton sini nga immune system. Kaya gini siya makabulig pagid sa iban pa naton nga kinanglanon palalayo sa naman nga sa isang balatian. Ang Life Extension Philippines nagabaligya man subong sang Life Extension Coffee Mix. Ang pinakaunang kape iya nga may vitamin D3. Tiring duha mga kaaksyon ginpagi sa maid-id nga pagtuon antes gidala sa merkado kag di buenas kita diri sa pungsod Pilipinas gindalan kita sining life extension. Diri sa Bacolod nahimutang sila sa GA Esteban Building Lacson Street, lapit diri sa Burgos Lacson Street. Kag kung mabakal kamo sa butika pilion nyo gid ang balakla nyo daw or mabakal kamo nga original. Damo subong sang piki. Damo gani piki batasan piki pangabligya. Libreng consultation sa mga medical doctors mga kaaksyon dira sa Life Extension Philippines. Bisita lang Aksyon Firing Line. Lagbay lang kay Jade Vergela. Naga-monitor sa mo naka-bluetooth pang speaker para klaro gid ko no. Goods. Si Koy Biligorio, good evening, Brian monitor kami dia. Papa Rodi. Ay, si Koy sinong Rodi. Noong Mustada, si Roselda, may gabi. Sinong Muno, sino pa da? Nong John, nong Domi. Tanana, may gabi si Tanan. Balayda may gabi man naga-monitor sa Cinema Tinion, ubos gid pamati. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Okay, mabasa kita na isiban pagin nga mensahe before Action Dale Salazar na Plastar aton Cinema Tinion. Si Zairen Patrick Alvarez mano ang responsable sa senaryo kayina sang Sineco. Amo ang Sineco man kay post sa ilang Facebook kag nang announcement kabaranggayan, of course. Madugok gina ang tawo. That's why, no? Ibanti, siyempre, sinong hindi hadlok mag-cloutdown man. Kainit pasang panahon, pagkatapos, way kay moya kuryente, way kay electric fan, way kay aircon da, di ka mag-dinalagan to sa Sineco ka magbayad. Action Firing Line. Siguro, next time, siguro siguraduhon, gid, no? Si Noel Hermino, nag-monitor man, ang Hermino family, si Meryl May Cabarles Saldua. Good evening, Sir Brian. Monitor kami from Canduri. Rinan Aloro Rico. Good evening, sir. Watching live lang kami sa Rinan Rico, Barangay Sag-ang, La Castillana. Si Manny Loquias, naga-monitor man. Totoy Curudo, Bao. OFW naman ti paano nabi ginhawa man gani kapanago sang mga pumuloyo dis Negros. Tapos abta naman tahalin sang biyahe nga mga tao inan, no? Ting ordinaryo pumuloyo do hindi ta sinaya makapugong pero dapat 2 months ang quarantine. Imagine mo na do pagid ka bulan ganing ginamando pagid do. Ginasuggest. Mayong gabi lang sa kay Police Major Romeo Vargas sa La Carlota City PNP. Hambal na pamati kami ni subong Sir Bria, Action Bri. Mintras nagalibot talagsa naman ako nung TB da sila. Anong TB? Bagul. Namo sa mo titulo sa mga tao nga mga bagol, no? Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Di ko kinabasa ang iban nga mensahe, pasensyahan nyo gig ko. We have Action Dale Salazar, Cinema Tinion. Balita gikan sa syudad sang Bacolod. Action Dale, good evening. Action Brian, nag-operate na sa karon ang pilot quarantine facility sa siyudad sa Bacolod para ini sa mga persona nga mayara sa travel history sa mga lugar nga affected sa COVID-19. Ini siya ang nahamtang sa Barangay Alihi sa munisya ang South Hills Academy. Action Brian, mayara sa 17 ka mga available nga rooms, mayara sa kanya-kanyang banyo, air-conditioned,
kag ang syudad amo ini ang magatatap sa kutob sa mga persona nga luyag magbalik diri sa may syudad sang Bacolod. Madam Action Brian, may ginahikot sa karon ang Bacolod City upod man ang provincial government sa mga persona nga stranded no sa nagkalain nga mga lugar diri sa Pilipinas. And at the same time, may mga scheduled man nga mga flight ining mga OFWs nga mga Bacolenyo. So sunod diri kay City Councilor Renesito Novero, siya ini ang ginapoint ni Mayor Bing nga magpanguna, mag-facilitate kag mamuno sa isa ka task force action Brian, task force on returning OFWs no. So siya ini ang nag-head. Sunod si Action Bright kutob magbalik diri sila sa may Bacolod City. Diri sila na ipaidalom sa 14-day nga quarantine period sa may South Hills Academy Action Brian. As for kay Mayor Bing Lonavia, suno siya mayroon na sang isa ka person under monitoring akon na PUM sa karon nga gina-house dira sa may South Hills Academy. So ang syudad sila ining magaluto sang pagkaon libre man ang ila sini nga pag-stay dira sa Brian tubtob nga matapos ang 14-day nga quarantine sa tuyo nga masigurado nga wala sang sintomas ang mag-develop sa sulod sang duha ka semana. Ari ang announcement ni Mayor Bing Lonavia. Yang aton PUM Center sa Alihis abierto na. It is now operational and in fact may isa na ka-occupant. Ining PUM Center naton para ini sa aton pumuluyo nga wala sang lugar sa ila panimalay nga pwede sila ma-isolate. Kyo ginapahibalo namon ang publiko na sukoto sang may problema nga katulad sina magpahibalo lang sa amon. Kag ini natigayon tungod sa bulig sa aton mga pumuluyo nga mga generous. So magpasalamat kita kay Mr. Munet Lacson kay Madam Baby Lacson nga ging offer nila ang South Hills nga eskwelahan dira sa Alihis. Magpasalamat man kita sa Sineco mahatag ng libre nga kuryente sa Basiwa libre nga tubig kag sa tanan nga doctors, health workers kag BHERT members kag sa PNP sa pagbulig nila nga mabantayan ini ang aton nga PUM Center. So mga kabyanan Action Brian kabahin din naman sang palayag sang alkalde sang syudad sa Bacolod. Din confirm sa aton ni City Councilor Renesito Novero nga buwas nga adlaw expected nga mag-arrive ang 15 ka mga OFWs diri sa may syudad sa Bacolod April 14. So sunod siya magabot diri sila sa Bacolod City, ipaidalo din sila sa rapid testing Action Brian. Pero kung may mga OFW nga makitaan sang sintomas ng COVID-19, ini sila ang ipaidalom sa swab test. Kung madumduman, ang DOH, ila sila gina-advocate nga ipaidalom sa swab test dito, bigdadala ng specimen sang isa ka persona sa may RITM or sa Western Visayas Medical Center. Pero, for documentation, no, so kay Councilor Novero, ining mga OFWs nga magapuli sa Bacolod City ang ipaidalom sa rapid testing. Ano ba lang 15 minutes lang may baluan na kung dala positive or negative sa COVID-19 pero hindi na siya guarantee Action Brian nga accurate ang resulta sining rapid testing angot sa COVID-19. So sunod diri kay Novero total mera pa man sang available nga mga rooms diri sa may South Hills Academy. So ining 15 Action Brian dira sila temporarily nga i-house for 14 days quarantine. Pero kung may manag-abot pagid nga mga additional nga mga OFWs or stranded nga mga Bacolenyo, may pila ka mga public schools sa Bacolod City ang gin-identify ang syudad no punpuno ng South Hills Academy ang first nga usaron nga public school. Amo ni siya ang Andres Bonifacio Elementary School Pocon Abes 1. Ari ang interview naton kay City Councilor Renesito Novero. Well, as far as I am informed, until meeting naman kayo na, at least the mga 15 to ka OFWs ang maabot. Okay. Wala pa ko nakabaton sa mga specifics. Okay. As to their point of origin. Inis na hindi sila dalon. Pag-abot nila, a rapid test will be conducted. And they will be brought to the quarantine center. Diin nga area, South Hills. Likely, dito sa subong ready na nga quarantine area and maya na kay aircon na to. Okay.
I believe wala pa na ito mapuno gid sa may South Hill. Baling rapid test, attorney, dili na sa Bacolod i-conduct. Yeah, sa ilagid mismo pag-abot nila where they are to be fetched, may makandak tayo sa rapid test. Of course, ang rapid test will not necessarily be adequate, no? Hindi man tayo makasiling implicable na sa or precise na ang yagid na result o kung ano kadasig. But then at least may rapid test kita. Aralan kita nga rough test. Action Brian, nabatian si Councilor Renacito Novero ang chairman ng action team on returning OFW sa Conhatro. Ginexplain lang ni Councilor Novero nga since 17 lang ang available room sa South Hills Academy ang pilot na quarantine facility para sa mga may travel history or OFWs, no, sa mga pulis sa Bacolod City. Ang sa room, Action Brian, pwede 4 ka mga persona or 4 grabe ka OFWs, isa ka banyo, pero dapat i-strictly sa gihapon nga i-implement ang social distancing kay siya daw lapad-lapad man ang isang classroom kag pwede ang space bala pwede siya maka-accommodate sa 4 ka mga persona. Sa katapusan naton nga balita gikan sa Bacolod City Hall at may panawagan diri si Ma'am Tero ang DSSD head sa Bacolod City nga sunod si Action Bray, no, ini siya ang para sa mga 4-piece beneficiaries 10,500 ka mga 4-piece beneficiaries sa Bacolod City nga sa siningang mga tinion pangabay niya nga panawagan nga hindi na Action Brian nga magpalista pa sa mga barangay para sa mga additional na mga ayuda, no, in relation sa COVID-19 crisis. Action Brian, ito no automatic man nga nagasunulod sila sa mga cash card ang ayuda from national government since ara na sila daan sa 4-piece program sa gobyerno. Action Brian, so sa iya kung may mga reklamo nga mga 4-piece beneficiary nagapanahor ang concerned citizen pwede ini sila Action Brian nga makakuha sang litrato ipadala sa DSSD Bacolod para ma-monitor, ma-validate ang ining picture kung nagapanahor gid man. Kaya sunod siya pwede nga mahatagan sang warning. Kaya under sa 4-piece program, 3 ka warning Action Brian ang ginahatag sa 4-piece beneficiary tubtob nga makakas ang ilas ni ngalan o kung ma-delist sa 4-piece program. Aring palihag ni DSSD Bacolod Head Pacitatero. If mapicturan ka mo sa mga concerned citizen sorry for you, kay will be first warning ka muna. Mag second and third warning na nga sige pa ka mo, you will be delisted from the rolls of Pantawid. Pantawid nag-appeal na ko bala sa mga Pantawid beneficiaries. Hindi na bala ka mo mag-intra. Kaya nga, may ara na ka mo ganing nakuha ahead of the others. Oo. Action Brian, nabatian si Ma'am Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod. Kapay pa nga klaro ina sa mga 4-piece beneficiary nga nugay na palista sa barangay kag ihatag naman sa iban nga mga pumuluyo nga deserving man nga makabaton sa ayuda from the government. Action Brian. May aradan report Action Dale nga una pa na sila permilin niya, no, sa mas nagakinahanglan mga iban nga wagid kabaton mi 5 Action Dale way tama ni sila gina disregard ang ila sinikiti kinanglanon man pero ti may ara na sila blayahaw. Correct Action Brian, no? Kay magluwas siya sa mga pundo or financial aid from national government sa bulan sang Abril. May ara pa din sila sang ginapabot Action Brian para sa bulan sang Mayo, no? Magluwas ini sa regular nila nga ginabaton nga ayuda halin sa gobyerno national. Ato ganing tricycle drive, Action Dale atong tricycle driver ganing nag-viral gid sini subong. Ang akon malay niya pananawan, may big ruway siya diya nga mo ginigiling matabo sa iya, no? Why siya no, ano man 6,000 sa isa ka semana di pa kaigo mo. For sure Action Brian, na trauma na to si tatay kagang mga na-interview. Syempre, doka kung anong opinion, no? Ngayagin pabutsag lamang especially nga nagapangabuhi man siya kag affected man sining COVID-19 ang iya sining palangabuhi na Action Brian wala iba balagin expect nga mangin viral kag mangin talk of the town siya ilabi na sa social media. Mangkuton ko siya kitani isli ko ba siya joke lang ni siya blahaw, no? Balikan ta Section Del kay nagtapos naman to yan. Ginmono talan tong kuan ato blang nakabaton 6,000 nga ang ano to man joke to iya grolog lahog ano man nga mong gito na tabo sa iya. Katapos may isa pa ka OFW Action Dale nga nagsawsaw subong nga nag-intra man bastos sa sining tricycle driver
na sa paglantaw ko ini siya way sa ideya nga mo ni matabo gid siya ti inosente kagaling ti di ka man excuse no. Pero maybe guro subong natapungawan ni siya kag salaang na panghambalya may isa man ka OFW iya nga nagsawsaw man kag nagbinastos man ginatira siya action dahil. Correct, Action Brian. Narablang hindi sanay sa mga media interview. No? Kag nangin honest lang siya. Yes. Kaya nga ginabatsaga kung paano siya magpangabuhi, Action Brian, nga ang 6,000 hindi enough no sa sulod sang isa ka semana o 2 weeks dira nga pangabuhi. Sige, enough na to kay tatay. Hindi nyo na sa pagtiraha paliwat sa mga sa Facebook kay sigurado ko nakibot ni siya subong sa sitwasyon niya. Action Del, salamat. Correct, Action Brian. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita. Una sa action. Bisa na ko nakibot man ko to ganis ang hambal niya. Imagine mo na Action Oliver iyang sa isak simanang sa ismil kulang gid, no? Kayong bata kuno kunod to na ngayo manok ng gabi order man kuno baboy. Tapos do kalangsa na kuno sang dilata bla. Ambal sang OFW ba nalangsahan sang dilata o isa nalangsahan sang asawa ya. Kinamo gidya kwan sa social media no. Ay sus ko. Ay grabe. Ang nabasahan ko tay kung ako kita tay ma-apology sa mo no. Pero tapos ang istorya bla sa Facebook man da. Ang media nga nag-interview sa iyo, why man to intention malain mo? Normal mangkot nga giman lang mo. Why na audience tatay sa mga kilala ya, nga mo nang isabat nyo tani, no? Tingnan pang ita-action nyo sa Oliveria, 12,000 mo. Siya kung lang niyang 6,000 niya, dapat 12,000 yung ngatag sa amon sa gobyerno ya. Matsagaw makitaan na sa ibanda, mabakulan. Action firing line. Next time, careful kita. No? Sa mga utod naton nga interview ng media, lalong halong gid sa panghambal. Ang media mabalita malanaya mo. Mabalita gid ang media ya. Labi na gid kun do ka kuan nga balita abi do ka unusual do ka tumalagsahon abi no. Then man talagsa batian bla sa plamatin-an sang tawo. Ibalita gid na namon ya. Balita na mo. Tis tatay to. Kanami padan sang iya gid panabat mo as in sa 6,000 na kulang sa isak semana mo. Tani 12,000 no? Ang ginatag sa 4 piece ng mga kaksyon. And buwana, inang bata ko na daw din nakasaw sang hindi ka nalaw lang kumlakin manok ko doon to, baboy kong gabi. Siyang dilata daw ka panos, daw ka langsa na daw ka langsa na kuno sang dilatas blau. Sige, las 8:58 mga kaksyon. Action firing line. Ang partito bla kagina sang ginmonota confirm na ni no? Nga may pirmahan nga executive order si Mayor Bing Leonardia. Kag ini matabo na ni sa Miyerkules ining color coding mga kaksyon sang Q-pass or quarantine pass. Diri sa Bacolod mga kaksyon Bacolod lang niya, way nila bot ya outside Bacolod. Kendo ari ding damo dungol sa Bacolod subong, sintro pa naman ari ding influx ang tawo nga purtik damo nga kakululbaan kiti gasinam bunot kita di ari pa ding mga dungol. Action firing line. So okay na mention ta naman niya no nga moning plano sang syudad. So bantayan ta niya ang executive order, at least may ideya na kamo no taga Bacolod, may ideya na kamo nga may color coding na. May mga changes dira sa Q-pass ninyo. Libog naman yung kapitan sa barangay Mansilingan, Action Oliver mo. Kay mang print naman siya bago, gasto naman eh. Concern siya danya sa pundo sa gobyerno, mako mo na photocopy or raiso tong pinanagtag yung nagligad tong pagsugod gid sini. Kay concern sa sang kwarta sa gobyerno, ti boss mang print naman yung bago kay may mga changes mo. Another gasto na naman. Gastuhan nyo lang Total hindi man naton kwarta, yaman na sang tao, tanan Action firing line. Nagpara ni sa kayuhan na to, no? Lain sa aga, hasta sapon. Okay. Ay, okay. Salamat kay Sir Hilmon Garbanzos, nag-monitor si Rimat Tinion sa JR Torres. Ini siya mo, Barangay Singkang Airport. I stand corrected kay namin nag-text sa aton, di may gin-mention ngay kabaton gid sila atubang sa kay Kapitan de la Vega, no? Sang Barangay Alihis, hindi Barangay Tangob. Pasensya gid Kapitan
So, kapitan nyo ganun, lipat kay Kapitan Noli Villarosa na mention taka kay na alihis to galay ka, pasensya gid. Sinawag ni sa Chrome lang. Ano na, Brian? Ako naman ang munuhan mo daw. Action firing line. Okay, may ginabay, may gagmay patang ginutla na si Chef Tua. Good evening, Action Bri. Hasta katapusan, lockdown na. Oh, nalipay sa mag-lockdown. Si Jan Alexis naman niya, Dulce Ambal niya. Good evening, Purok Kasilingan. Barangay Tangob, pa shout out kay Brian Idio Solo. Kag Lambot Family. Kag kay Rene Katakata. Kag kay Johnny Dulce Sr. Nagamonitor. Bambi Padernal Araman. Ang Bitaw Traffic Bacolod na nagamonitor masubonghay lang kuno sa pamilya Sulas sa Panukoy kag si John Sulas. Araman si Binky nagamonitor man. Sherwin Riales, salamat. Ang iban doon di ko malambot pasensya gid. Si Modek Ricafort araman nagamonitor man si Rimat Tinion. Kulang gid kuno sa disiplina man bakulod no. And ang iban pa Tito Garida kag si Mrs. na nagamonitor man. Salamat gid. Ambal ko gin mo. Text na yun si Kapitan Villarosa. Kap, sorry Kap, hindi to ikaw Kap controversial ka baby, daw ka viral gisi mo Kapitan, ang pagkadumduman tagi ka pirme ko. Kaya kundi ka reklamon sa pumunuyo, gisang nabisitahan kasang NBI, nauna bla. Pero hindi to sa Kapitan Villarosa, daw nakaubos na ni siya guro panagtag sa bugos, guro nga tangob buro. Action firing line. Oo. Doon naubos na nilikop, guro tangob ni, kaya duway naman nagareklamo mo na yakap, balbal panagtab ka pa, nag-monitor sa bugos niyo. Nunuya, man ko sa imo kap. Sige, no? Happy birthday lang kay Lieutenant Colonel Mary Rose Salvi Pico, no? Sang asawa ni Lieutenant Colonel Man Ariel Pico. Okay, why na tada utang Action Oliver, no? Why na ko da utang si mo, no? O na, goods na ko. Sige. Buwasaga kita bati ay taliwat sa Action Hotline. May mga changes man kita diri mo, no? Sa Action Radio. So, bangod sa COVID-19 man na. Kuha man niya, at 15 dias, may mga changes kita diri sa mga anchors man sa Action Radio. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna, ay daligilang ang nanawag di galing ang taga Pontevedra, pawasan ko na lang ni Action Oliver, no? May nagreklamo nga taga Pontevedra da, 40 ko nung yabok sila da, kay may mga trucks ko na, mga dumping trucks nga nagalinabay sila da, may karga nga mga duta, nagakawigits dalan, ti-40 pang init subong, ang yabok kuno, 40 gid. Ti, kadalabay sa mga salakyan, ang tapok, ara sa mga ulo nila, daw kuno tsuran lang kung kaysa, kay ulo nila, nagaymo na puti, tungod sa yabok. Action firing line. May mga reclaim ko na, may reclamation, da kuno sa Pontevedra mo, sige, ubrabi sa namon ng COVID-19, check na buwas, basi kung ano ini. Upod sa bugos ng pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason, backup man Action JM Baikin sa News Center. Kag backup naton sa mga gabi Action Ann Defensor, Action Dale Salazar. Kag inyo naman nabatian maka-action anyway standby karon sa Action ay Patrola with Action Eric Magbanwa. Inyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Farming Line. Maghilibati tabwas sa bamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagkapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!